Komentaryo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi bilog gawahin sa Western Visayas. Webes kitang adlaw, Abril 8. Ang inyo diralagad sa Action Firing Line, Action Boy Duran, sa ngalan ni Action Brian Morden. Ang ating mga kaupo nyo na iya, sumugod buwas ng adlaw. No? So temporaryo kita nga na mga pangalagad sa inyo sa Action Firing Line. Nanong atong mga dalagko nga mga balita subong nga nagluntad karon nga adlaw. Of course, ining atong ginakabig kapon nga ang person of interest sa sining kaso sa pagpatay sang apat ka miyembro sang pamilya dira sa may Gardenville Subdivision sa may barangay Tangub, Bacolod City. Ang karon nangin suspect na pagkatapos nga nag-ako nga ara siya sang ginpamatay ining miyembro sa mga pamilya dira sa may barangay Tangub, namely Sanday Jocelyn Nombre nga nagaedad 59 anyos, ining si Remedios Gemma Espinosa nga nagaedad 69 anyos, ining bata ni Remedios nga si Michael Espinosa nga nagaedad 30 anyos, kag ang bata ni Michael Espinosa nga nagaedad sang 5 katuig, no? So sang kahapon nga adlaw sa madumduman naton mga kaaksyon ining person of interest nga si Christian Tulot ang pick up sa aton sining kapulisan dito sa Don Salvador Benedicto. Kag gindala diri sa Police Station 8, paidalom sa interogasyon, kag kainasangaga may pag-ako sa sining person of interest nga yara siya sang matabo ang insidente sa pagpamatay sining apat ka miyembro sang mga pamilya. Kaina nakapatigayon sang one-on-one interview si Action Jan Diaz sa sining si Christian Tulot, may one-on-one interview si Action Jan Diaz ato nina pabati sa inyo sa dili gid lamang madugay, no?
ang Action Radio Iloilo. I think will be joining with us sa atong sininga pagpangalagad si Action Josel Banyas dira sa Iloilo. Pwede ka mo, no? Kang inyo nga pag upod sa aton dugay-dugay, pwede na ka mo makapanawag, I think, no? Lalo pa nga itong diri ang balan mga ka-aksyon sa atong sininga pagpangalagad. Negros Occidental, karon nga adlaw naka-record 99 ka kaso sang COVID-19, local cases sang COVID-19, kag 5 ka LSI for a total of 104 cases sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Siyudad San Bacolod may 39 ka local cases. Sa karon sinay ang probinsya sang Negros Occidental mayara na sang 635 ka active cases. Ang siyudad San Bacolod 390 ka active cases. Amo na ang record subong adlaw diri sa probinsya kag siyudad sang Bacolod. Muna nga may mga tikang na nga ginahimo ang aton sini nga mga local government officials, mga local authorities naton regarding sining padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya kag siyudad sang Bacolod. Ang probinsya sang Negros Occidental, si Governor Bong Lacson nagpapanaog sa isa ka executive order angot sa minimize sa ginatawag naton nga mass gathering, ining pagtililipon. Talakayon din na karon kay karon lang hapon mga alas 2 ginpermahan sa aton gobernador ang isa ka executive order nga nagalimit sa ginatawag naton nga mass gathering. Ano pang aton sini iban nga mga informasyon kag isyu nga aton nga pagadulong sa inyo. Action firing line. Sa siyudad sa Bacolod may posibilidad base ipatuman sa liwat ang liquor ban. Dumduman ninyo mga ka-aksyon during that time nga nagataas ang aton kaso diri sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod. Atong unang idlang nga surge, unang wave sa COVID-19. Dumduman ninyo nga nagpatuman sang liquor ban diri sa siyudad sa Bacolod nga hindi pwede makainom sa mga pampubliko nga lugar, wala man baligyanay sang mga makahulubog nga ilimnon. Sang ulihi, sang medyo nagkanay-kanay, ato nag-record na lang ang siyudad sa Bacolod sa isa, duha, may ara gani nga 0. Ang liquor ban, ang gindula, medyo gin-adjust lang, no? Ginpanugutan, nga makainom halin alas 6, tubtob alas 9 sang gabi. Sa mga restaurants, hindi sa mga ilimnan, bala ng mga beer house, hindi sa mga restaurants lang, no? Ginpanugutan makainom alas 6 tubtob alas 9. Ang baligyanay sa alcoholic drinks ginpanugutan alas 12 sang udto tubtob alas 6 sang hapon. Amo na siya ang sitwasyon diri sa siyudad sang Bacolod. Pero subong nga daw notara na naman nga nagasaka nga nagadamo ang kaso sang COVID-19 sa isa ka meeting kaina sa aton sina mga authorities may mga tikang nga ipatuman liwat ang liquor ban. Action firing line. May nagapamangkot gani kuno niya ano bi ang scientific explanation sina nga kung wala sang inom manubo ang kaso sang COVID-19. Ipa-explicar ta na karon kay try naton karon ang aton sining taga Emergency Operation Center kung anong explanation sini. Aning curfew. Kung niya tinanong curfew, anong scientific basis na nga makapanubo sa ginatawag naton nga kaso sa COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod, no? Okay. Travel moratorium. Ang mga local chief executives ng Region 6, meaning ang mga gobernador sa mga probinsya diri sa Region 6, plus ang mayor sa highly urbanized city which is Bacolod and Iloilo, nagsapol man. Kag nagpagwa sa isa ka appeal sa National Interagency Task Force nga nag-appeal nga ining travel moratorium nga ginpatuman sa Western Visayas halin sang April 4 tubtob sa April 10 ginapangabay nga i-extend hasta sa April 17. Another week of travel moratorium halin sa mga lugar sa NCR Plus Bubble. Ang NCR Plus Bubble, of course, galakip ina sang Laguna man, probinsya sa Laguna, Cavite, Rizal,
Quezon, no? Amo ni silang galakip dira sang NCR Plus Bubble ang mga biyahe halin sa Cebu, dumilian anay nga magsulod sa Western Visayas, mga biyahe halin sa Davao, dumilian nga magsulod sa Western Visayas. Nga nakatuga man of course ang problema sa pila naton ka mga taga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. But here is another appeal from the chief executives sang Region 6 nga nagapangabay nga i-extend ang travel moratorium. Action firing line. Ina mga kaaksyon ang pila sa aton sining pagkatalakayon karon kagabi dubdub sa aton nga pagpangalagad tak na alas 9 diri sa action firing line. Okay? So I don't know ang Iloilo or nano makuan sila way pa sila ka panawag kay ang Iloilo interesado sining development sang kaso sa magpatay sang 4 ka miyembro sang pamilya, no? So they have requested nga kung pwede makaupod sila sa aton sining pagpangalagad sa Iloilo. Guro, we would like to advise you kung pwede makapanawag mo sa globe number na to, no? Parang dira kita maagi sa aton diring tandem broadcast with Action Josel Banyas sang Action Radio Iloilo, no? Kay we are about to give you mga action, no? Ining report sang person of interest nga si Christian Tulot nga nakapatigayon sang one-on-one interview ining si Action Jan Diaz sa kainagid lamang. Kay ining si Christian Tulot kundi ara dira siya na detain sa may Police Station 8. Gindala ni siya kaina diri sa Hall of Justice parang sa sining kaso niya bla sa drugs kay man sa report kahapon nakuhaan ni sa mo sang pila ka sachet sang suspetsuhan shabu sa iya bag, no? Sang pick up ini siya dito sa may Don Salvador Benedicto. Pag check sang iya nga bag ato dito may nakitaan nga daw 5 ka sachet, no? Sang suspected shabu. Kag amo ini yang ginpasaka nga kaso sa kay Christian Tulot ang isa sang person of interest sa sining kaso sa magpatay sang 4 ka miyembro sang pamilya. Daw ginpasaka way pa takbalo sang resolusyon sang fiskal, no? Angot sini. But while ara siya dira sa Hall of Justice, nakalusot si Action Jan Diaz kag nakakuha sang one-on-one interview with Christian Tulot, no? So i-check naton mga ka-aksyon si Action Jan Diaz sa iya sining one-on-one interview sa kay Christian Tulot, no? Para matagan naton anong mga pahayag niya, no? Magluwas ni kay Christian Tulot, may gintudlo ni siya nga duha mo nga kaupdanan niya nga amo ang nangamot gid kuno sa pagpatay sining 4 ka miyembro sa pamilya. Gintudlo niya diri si Joel Espinosa nga utod ini sang duha ka ginpatay. Utod ni Jocelyn Nombre kag ni Remedios Gemma Espinosa. Gintudlo pag niya isa ka ginkilala lamang kay alias Bro, no? Boss Bro actually ang panawag nila sini nga mo ni kuno ang naga-supply sang droga sa kay Michael Espinosa, no? So i-check naton mga ka-aksyon ang kaundan sa sining pahayag ni aksyon ako ni Christian Tulot sa isa ka one-on-one interview with Action Jan Diaz. Tanaw naton matian naton siya kay everybody kuno is may chance, dapat may chance nga mapamatian mo, no? So pamatian naton anong iyas ni nga mga pahayag. Iniya si Joel Espinosa nga isa sa gintudlo ni Christian Tulot daw hindi makuhaan statement kay daw kung si Major Jory Puerto pa sa Police Station 8 daw hindi makuhaan statement kay daw lain-lain kuno ang mga pahayag. May mga terminology gani kasilingan niya daw ga pa buang-buang daw ga lain ang ulo niya daw hindi mo makuhaan sang pahayag, no? So kag may latest information kita gali mga ka-aksyon na mga alahas cellphone kuno sang pamilya tong sang kanto sang mga ginpamatay nakita pagid na recover dito sa lugar sa diin gin pick up ining si Christian Tulot. Amo na may latest information kita angot sina nga butsilingon do makakuan pagid ni siya
makasiling kita bilang makakolaborate pagid sang mahimo kaso sang ipasaka batok sa kay Christian Tulot. May mga pagkabutang may mga cellphones, may mga alahas nga nakuha pa to sa iya. Nano na masulod ang angulo nga pagpangahwat ang isa sa mga rason kay ti may mga na-recover nga mga items mo sagin na halinan kung nasa lugar sa diin gin pick up ini siya sa aton mga katapo sa Police Station 8, no? Si Action Jan Diaz, please stand by kay we are trying to contact you para sa mabatian sa aton nga mga ka-action bra ining one-on-one interview nga gin patigaan nimo sa kay Christian Tulot kay ina dira sa Hall of Justice, no? So gakuan man kita nga ano nung natabo man kay bago lang kami istorya na inapapreparar ko siya. Sige. Anyway, amo ni sa mga ka-aksyon, no? Ang sitwasyon subong sang kaso. So to kung talawon naton ining kaso sang pagpatay sang sining 4 ka miyembro sang pamilya, may sanag na. Do nagasanag na paagi sa pagpaniwa sa ato makatapo sang Police Station 8, no? May nagamat-amat na sanag, no? Ang ini nga kaso with the admission of Christian Christian Tulot nga ara siya during the commission of the crime. Okay? So i-check natin si Action Jan Diaz sa aton sining patrol sa iya sining one-on-one interview with Christian Tulot. Police reports. Action Jan, maayong gabi. Action na Brian, may gabi kat sa action na boy, may gabi kat sa tutunan nga mga ka-action. Ang patrol sa Japon, live kita dali nag-report. Adri kita sa tubanggid sang selda sang station number 8 kay kuan sa tanin naton sang follow-up interview. Kay matapos naton one-on-one interview, may mga bago na naman nga impormasyon nga nagligwat action boy kag do ini mahimo makatulod nga mahatagan siyang kasanagan ang kaso nga multiple murder nga naglunta dira sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Pero diri kita sa tong interview kaina sining kay Christian Tulot sang siya ang ginadala sa may Hall of Justice diri sa Syudad sang Bacolod para paidalom sa ginatawag nga inquest proceeding. Ang inquest proceeding nga ini amo sa kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagupot sang illegal nga droga matapos action boy nga makuhaan ining si Tulot sang pila ka mga sachet sang illegal nga droga sang ginpatigayon ang follow-up operation dito mismo sa may banwa sang Don Salvador Benedicto, particularmente na sa area sang Barangay Bunga, banwa sang Don Salvador Benedicto kahapon sang hapon. So dito kay na sa area una naton diri nga ginapamangkot si Tulot kung ano gid bala ang matuod nga natabo base man siya mismo nga naibaluan o kung siya nga version. According to kay Tulot action boy nga pasado las 7 ang takna sang aga dito mismo sa area sang barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Nagalising si Tulot sa ila balay kag magapadulong kontani sa banwasang Don Salvador Benedicto sa iya ginatrabahoan dito action boy. 7 a.m. sa kaysa sa motorsiklo o galing kay wala ini siya kuno na wala pa naglayo ang iyang gagimbiyahe, wala ganay natag sa aton kundi kay eksakto nga lugar sa Asta, pero according to yan nagbalik ini siya sa ilang balay. Nagbalik siya kay makuha sa sang water pump nga dalon niya action boy dito mismo sa may banwasang Don Salvador Benedicto. Pagkatapos ni pagabot niya sila puloy andra sa may Gardenville, nagtanong sa iya nga ara dra sa payag naga-istoryahanay ang 3 ka mga persona. Amo ning iyang pakaisa nga si John Michael Espinosa, ining iya tiyo nga si Joel Espinosa, kag ining isa ka lalaki nga gilamang ginkilala kay alias Boss Bro. Boss Bro action boy. Sinong 3 ka mga persona nga ini? Si Boss Bro, according diri sa iya, amo ni nagadulong sang illegal nga droga dira kay John Michael Espinosa.
Si John Michael Espinosa naman, amo ni ang ginabaklahan sining nitulot sang illegal nga droga nga iya ginasuyop action boy. Pero according to sa iya, wala siya nakaibalo. Kung bala si Espinosa, si Joel Espinosa, nagagamit man sang illegal nga droga. Amo nang ilang nga background sining mga persona nga iya ginmensyona na tatlo nga ini. Nagaistoryanan sila sa payag nga naglawig sang kapin 30 ka minutos according to kay tulot. Kag ang ila kaundan sila ginastoryahan ini may kang tanan sa pagpanukot ni Boss Bro kay John Michael Espinosa sang utang sining illegal nga droga nga ginutang abi niya nga nagabalot 35,000 pesos. 35,000 pesos. Amo na abing ila ginastoryahan. Nabatian pa kuno ni tulot nga ginaayo na ni Boss Bro si Espinosa nga magbayad bisan 10,000 pesos lamang. O galing kay ti nagambal gid si Espinosa nga hulaton lang tubtob nga makapadala ang asawa sining ngayara sa luwas sang pungsod action boy. Tubtob nga tapos nga minalisay sila kuno nga tatlo ining si Joel Espinosa, John Michael Espinosa, kag si Boss Bro dra mismo sa payag. Tapos na naginom-inom dra abi sila sa mo sila ngamin oras. Aga pa ha. Ginom. Aga pa action boy. And then nanaog ko noong una si John Michael Espinosa. Dira sila tuloy ako makita natin sa picture, doon may tulo tirasa, dira papanaog mo sa payag. According diri kay tulot, nakitaan to ko ni John Michael Espinosa, kinanaog sila ng tatlo mong nagsundaray si John Michael, si Joel, si Boss Bro. Pagpanaog din, nakita ko ni John Michael, ang isa kay Espading, dito sa tirasa. Gingkuha i-action boy ang Espading. Kagamot ko tanay ko no, nga labon niya si Boss Bro. Okay. O galing lang, kaya according to kay tulot, nawarik o kung nakuha na agaw ni Joel Espinosa ang Espading kay John Michael. Pag-akaw ya, kinamugay sila, natumba si John Michael, kag ginlampusan sang martilyo, maging kuha naman ni Boss Bro, dito sa payag si Espinosa. So, patay ining si Espinosa, kaya according pag katulot, nalabot, kuno kay dugin nalabuan la sa ulo, ni Joel Espinosa si John Michael. Patay. According to the katulot, nakit-ani ko no sang iya-tiya. Amo ring tiya i-action boy nga ginkilala kay certain tita bibing niya lang panawag yan si Jocelyn Espinosa. Nombre. Pagdalagan, dito ko no kagin balabagan niya bala si o kung ginawarik yaman si nombre. Sino nagwarik? Si Tulot. Ginadalagan niya biyakos para malikaw. Kaya ko din kay Tulot, labon pa rin ko naman ni Joel Espinosa, ining si nombre. So, wala yun nalabot. Ang paula na nalabo ni Joel Espinosa si nombre, galing kay nalabot ini kuno action boy ni Boss Bro sa paglampos sang martilyo sa ulo. So, patay, ining si nombre. Sunod action boy, ako din kay Tulot, sa sulod sa bulan dito ko na totong isa niya, katiya. Amo ning si Remedios, no? Sa balay o sa payag? Sa may balay ni ko no, ang ilaging pagpayag una. Ginadiretso, ginagkaduan niya action boy, kag digto man, nga ginampusan ko no sang martilyo ni Boss Bro. Kagin kuga pa ni Joel Espinosa. Okay. Patay, ining si Remedios. Sa uli action boy, gintayaan sa kuno armas lutang ni Boss Bro. Kag nagambal si Boss Bro nga hindi magpanugid, ginpawog sa ni Boss Bro, hindi magpanugid kung gusto niya nga mahilway siya, maluwasan sa katalagman, kag ang iya pamilya. Hindi manugid sa pansinuman sa natabong insidente. Kag sa uli, nakita ni ko nila action boy nga dira sa lod sang balay nga nagailibion, nagalili sa bintana, ining 5 ka bata nga babae. Nagailibion. So nakita ni ginagambal pa ko ining si Tulot nga hindi lang pagdarigon ang bata. Ang abal naman ko ni Boss Bro sa iya nga hindi na magilabot, palagyo ka na lang. So nagkalagyo ko ng ining si Tulot kay kagwala rin ginakuha ang bata. Pero bala gusto kita ni kuno Salbaron dahil kay ginapahog sa ni Boss Bro action boy kay ni Joel nga patson kung hindi pa sa magpalagyo. So sa ulihin, nagpalagyo sa kanagkadto sa area sang Barangay Bunga sa Banwasang Don Salvador, Benedicto. Yari ang unang pagpayag ni Tulot sa itong interview. Nakabo ni nga, friend? Domingo. Sino nga Domingo? Ito, 8. Las 8. Sa aga? Munda. Ano na to po naman? May nag-abot sa balay?
Oo, pagbalik ko, nagaling ko aga pala 5. Di ka nagkadto no? Pa doon sa Bator Tani, kaloy ko abot, ay minalipatan ako ng water pump. Oo. Tapos, Yung balik ko, hindi mo alas 8, alas 9, mada. Pag ano ko, ara sila aran das to Joel, ara si napakilala na si Boss Bro lang tawag. Pakilala na kita Bingbing. okay, si Boss Bro, sino ni saya? Ang bago ko na balaan nga yung sa galing nakuhaan nga no, kay may utang si Michael. Ano natutod yung ngalan? Bro lang, mo tawag sila bro lang. Kaya naman ko tuma bro ang tawag siya mo. Okay. So nagabot na si Boss Bro, sila balay. Oo. Tapos, ano daw yun? Mo nag-istorya about sa ito muna. At sino Sano? nag-storya nung si Boss Bro? Si Oo. Bakit? Si to Joel, kadlaw-kadlaw mo lang kay Michael. Si Michael sa tiga ng mga Tatlo sila. kaya ko na bayaran, tapos kalma ka lang. Kay ang ako sawa ba, ato sa gwa, bago lang nagwa. Tapos mabayaran ko na kay, salesman siya, mo na ba? Tapos, Okay na po tama ng ano, kay gidalom na. Yung rason. tapos, ang uli na. Basta nga do, kasi Michael katindog na naog, tapos naog mo siya no, Naog sa din, no? sa payag. Okay. Tapos si Ma'am Studio, kay si bro, pag naog, kung nakita ko rin Michael lang, ano, pwede nakapalaog na sila, ako harap pa sa babaw. Na game tuwan ni Michael lang, ano, ang spading, ano, kay Boss Bro. Ngagaw ko naman, panawag man tani, ganing nabaklid na ni, nakuha ni to Joel ang, ano, ang gunti, ang spading, paging baklid si to Joel. Kaya si Tabing Ming nagwa, ngagaw ko ano, nga ano lang kay pero nalampusan pa si Tabing Ming nampus ni Boss Bro sang ano lang. Sang martilyo kay ang martilyo ara kila sa ano, sa may payag. Buot silingon, una tan si Michael nung labon niya si Boss Bro mo na. Tapos nagbaklid na nakalikaw, nagbaklid niya si baklid ni to Joel si Michael. Tapos pag baklid, ang gikuan ng ano pa din, baklid muna Tapos, sino una ginlampusan ng martilyo? si Michael. Si Michael. So, patay din si Michael sa spot. Oo. Tapos nga nalapot si Tabing Beng, ano? Ang babae. Naglagan nga ano tani ano ba taton tapos kaya ara na kay ano ko sa Bingbing nga ilikaw ilabon man ni ano labon ni to Joel. Kaya abi na ni Tabingbing ni ano ba ipunggang ko siya. Yung taros na ko. Basta nga way siya migos Tabingbing galing si Boss Bro ginapusan sa ulo. Si Tabing Beng. Mo kaging gabutan ako din ano nga hindi ka maginta tulo ka lang. Okay. Nung anong natabo yun sa sulod? At itong mga bata? Nga nalapot sila yun? Ang bata to ya. Ato to sa sulod ya pagtapos ng krimen naglakat na kuya mo. Duaan na bilin si Tito Joel kasi no. Bro, So wala ka kabalo? Nag-inom siya. pag ko balo kung sino nag pero ang bata ara sa day Michael ganyan balay. Oo. Yung bata to sino to naglampos sa bata? Wala ko ka diya ay buhay pang bata pag ano ko. Naklaro ko lang sino ang naglampos sa kay Michael? Si ano si Boss Bro napusan siya. Sino ang naglampos sa babae ito yung sagwa? Si Bro man kagin ano man ni to Joel. Si Joel, doon sila. Tapos pading Sino si Joel? tiyo namon. Tiyo ninyo. Oo. Nung ang ginawayan ng gid kwarta mo tong 35 Utang. mil nga utang. Oo. Utang sa Sa botong sabo. dito na balagi da makukuha kay Michael mo to na. Bukod silingon, ikaw gagamit ka man. Action dyan. Di ang kagakwa sa boy. Action dyan. Dali lang yun, no? Dali lang gid kayo action dyan. Kaya i-acknowledge ko lang ang aton sister station sa Iloilo, ang Action Radio Iloilo, with Action Josel Banyas, no? Action Josel, may gabi. Salamat sa Action Radio Bacolod, Action Boy. Gapamati kami dari sa Action Radio Iloilo. Interesado kami bangod man kay na trace namon ang roots ni Christian Tulot nga ini. Nakaagi ni siya Star Elementary kag High School naka-eskwela pa ini dari sa Pavia kay nakapangasawa sa Malangabang, an Island Barangay sa Concepcion. Nagapamati kami di Action Boy. Salamat gid. Good evening. Yes, may gabi Action Josel, no? Kaya sa aton mga ka-action dra sa Iloilo, siguro mo lang ni tagaan na lang sa kay daw na uli-uli ang imo pagsulod diri sa aton. Amo ni natabo no kasi ini si Christian Tulot sa dira sa balay sa Gardenville Subdivision naghalin na siya mga lasyeteng takna sang aga. Pero paglakat niya kay makadto sa kuno sa obra niya sa Salvador Benedicto, may nalimtan sa nga water pump. Nagbalik siya, pagbalik yan, abdan niya kuno nag-inom-inom ning tatlo, ining si Michael Espinosa, ining si Joel Espinosa, kag ining si a certain Boss Bro nga tawag nila, no? Tapos daw may naglalisay nga nagluntad
kay tining si Michael Espinosa kuno amo ni nagakuha sa droga halin sa kay Boss Bro. Ginasukot siya daw 35,000 pesos nga nagsiling gani si Boss Bro kuno nga bisan 10,000 na lang ibayad mo nya ti bayran ko na kay mapadala ako na sawa kaya to sa abroad. Daw may nilisay nga nagluntad hasta nga naglambot ya nga daw ginagpudyot sang espading nagparaog sila sa payag sa terasa may pa espading to ginkuha kuno ni Michael Espinosa ang espading. Pero daw naunahan siya, ginlampusan siya, dinagaw gali ni Joel Espinosa, ang tiyo niya, ang espading sa kay Michael Espinosa, kag pasang maagaw, nagkuha man sang martilyo kuno sa payag ining siyang Boss Bro, kag pukpok sa kay Michael Espinosa, patay. Pagkatapos na ining tiya ni Michael Espinosa nga utod ni Joel Espinosa nga si Jocelyn Espinosa Nombre, nagkadto kuno kag nagtambag abi o na matambag o pangabay nga untaton ginlampusan man sang martilyo ni Boss Bro, patay man. Ginsunod sa balay ining si Remedios Gemma Espinosa nga magulang sining duha kag ginlampusan man sa martilyo, patay man kag ginkuga pa kuno ni Joel Espinosa. Pagkatapos na gintayaan ining si Christian Tulot sang 45 kalibreng armas ni Boss Bro kag ginambalan nga hindi ka manugid kay para hindi mo sa delikado ikaw kag ang imo nga pamilya palagyo ka na lang. Amo na nagpalagyo kuno ining si Christian Tulot na pag nakita niya pa kuno ang 5 anyos ang 5 katuig nga bata sa bintana nga nagahilibion. Paghalin niya kuno buhi pa ang ini nga bata, no? Amo na ang natabo sa panaysayon ni Christian Tulot nga naka one-on-one interview ni Action Jan Diaz. So Action Josel, padayunon ko lang ining one-on-one interview ni Action Jan Diaz sa kay Christian Tulot. Action Jan? Aksyon na boy, sa liwat mo itong pagpayag kagaligasyon mismo, sining ni Tulot sa aton interview, samtang nagaulat kay inasang piskal dira sa may Hall of Justice, diriman sa may surad sang Bacolod. Sa piyak na bahin, aton mo siya gitpamangkot, kay kung natabo ang ining krimen, sa itong Abril 4, Domingo adlaw, mga pasado las 8 ang takna sang aga, nagpanago sa mga otoridad, kay wala na nugid-gid ining si Tulot, sa sulod sang kapintatlo ka adlaw. Kay manti na diskubrihan ining kaso, Miyerkules sang aga, Action Boy, matapos sabi nga nagpadulong mismo sa ilapuloyan ang himata sining mga napatay. According kay Tulot, wala sa nagpanugid sa mga otoridad bangod sang iya nga kahadlok nga base sa balabalikan sa mga suspetsado nga ginatudlo nga mo gito ang nagpangamot, Action Boy. Pero again na klaro diri nga ginaako ni Tulot nga siya ang may kahilabtanan sa krimen, pinaagi bangod nga siya ang nakasaksi sang ginpatay ang 4 ka mga persona. Iya diri nga pagpatag wala sa nangamot, but silingon sang nangamot, wala sa nang lampos, wala sa nang labo. Ara gi lamang siya nga nagalantaw kag wala sang may mahimo nga iban bangod sang iya kahadlok ka nabatsagan. Ikaduha diri nga ginpatag nga rason ni Tulot bangod, Action Boy, suno sa iya nga doon na blanco ang iya nga paminsaron kag nakibot sa mga gakatabo nga amo na tong ang pagpamatay nga nagluntad raman mismo sa sulod sang ila nga compound. Pero ginako dari ni Tulot nga sa mismo gali nakabatsag man sang pagsulisunggod sining 4 o kon sining iya mga himata dara nga nagatener. Kaya nagasulod ko na siya paminsaron nga hambad rin niya nga sa ulihi bangod abing naman gaginamo dahil sila gairinaway sa Action Board kung kaisa dahil sila balay. Ang nagasulod ko sa minsaron ni Tulot, simple lang nga sa uli Action Board kung makita niya kuno nga nagahingalo o kung abing nagalaga sa ginhawa, ining iya dira mga mata tulukon nga lang kag pabayaan niya. Amo na binagsulod siya sa minsaron, pero according diri sa iya ginatag nga hindi ako mahimo nga patson ining iya nga mga himata, Action Boy. We should remember sa luwat ang ikaduwasang portion sa aton one-on-one interview kay Tulot kay inagi lamang. Nung una-una, nag-alibay ka pa nung nga wala idea about the crime. Anong nagsulat? Kaya bantaan ako. Ano ba sila? Nga palangga akong gusto mong buhi. Nagpalangga mo pamilya mo. Pag-ipos ka. Sino ang Una to, takat na to ha. Sino nagambal? Si Bro. Saan amo man ang adlaw? Oo, Tito Joel, kasaka to, inom-inom lang. Baba man kadlaw-kadlaw. Yung bata, buhay pa yung bata. Buhay pa paglalakad to. Okay. Ginbantaan kanila, napanson kanila. Pero si to Michael, si Tito Joel, nagambal, si Bro lang. Si Bro lang. Oo. So, after to nung, ginpalakat kanila. Oo. Naglakad ka sa diin.
kay ang plano ko, nagbalik ko, kay kuha ko ang water pump. Di ka din nagdiretso ng Pambukal sa Don Salvador. Don Salvador. Dikto, pag-abot mo to ng pila ka adlaw pa, wala ka nga ipabalon ang iyong pamilya sang napatay mo. Wala pa, pang ako pinsar lang, mo sa pulo mo, ko man. Nung kaina, saan ka nag-ako sa pulis na may idea about the crime? Isang kagao na naman Nga ano ha? yung manay nga ko man bata. Maloy ka bata? Nga hindi man sangin balbal ko kabako mga sulit preso. Nga ko man. Nga kung tani, indala ko ng bata lang, ko na lang din. Yung salbar mo? Oo, ang tani. Kaya nawidan. Kaya ko may mo. Ang bata nang wala kabalo nga may natabo sa gwa. Kabalo kay nung singgitang bata, ara galing-ling sa Hintana. Okay, nakita sa mga kabataan gali. Bata lang, isa lang kabilog bata. Ay, sa kabata. Nung nangayon man bulig ang mga matigulang to, dising kita man sila. Ano man, wala ka bakit mo pangalan sa lugar? No, man, may ka, may ka makabati. Ako sabang ko may makakita, di kayo, may balay din. Iway giti, ko man. Kaya nakata to sila ng bahala da. Bot silingon mong anong gusto mo doon, iklaro ko no? Wala ka para ko sa hindi ko lang tension ka sila. Nga, nung nga ako nangamot, ikaw nangamot. Okay. Bot silingon wala ka pangamot sina. Ang ako lang to, ang mutong sala lang na kung yun ko man lang or yun ko si bro. Ako galing, nagsulo naman sa pinsa ko nga lang damo man sila sa akon, sala nga ginhimo lang kami away sa balay, about sa lupa, pati sa Japan nag-intra sa mo ng sitwasyon. Balik mo sa akon sang lupa. Yung taon ko authority, may gyapon daw way pag-itsindihan ay puno ko sang nagamba ko bahala mo da wala ka na nag-intra dayon. Oo. Wala isa pagid na mo nang ginbantaan ko. Wala kaya kaakig sa pamilya no? Oy, may hindi ko ya bang patyon sila. Lang ako gusto ko magpalayo lang buhi sila sa mas gusto ko na. May ganin ako bra ko sa Don Salvador kay isang semana dito ko may pinsar ko. May Pila ka na di ka bulan ka tinerlo sila na. Tuig na ko di. Black lang sila kasi meron. Oo. Tapos, dito sa bunga, mga pila ka na obra. Mga binulan lang. Binulan. Ano obra mo ka na? Driver. Tapos sa ining kamain sa pagpayag mismo ni Tulot sa ton interview ang second portion. So dira niya din patag nga kung ano ang rason kung nga wala yan nasalbar kag wala siya mahimo nga pagbulig abi para lamang maluwas sa katalagman ining apat mga persona nga nagkaramatay dito sa may Gardenville subdivision barangay Tangob sulad mismo sang Bacolod. Botsilingon action dyan, botsilingon nga sa tatlo kaadlaw abe nga tuto siya sa Don Salvador Benedicto wag siya kapaminsar no nga magpanugid sa pulis o ipahibalo abi sa kung sino da nga ginpamatay to ang iya pamilya ni ha suno sa iya nga ginpamatay to tapos pasagin pick up na to siya pagka aga ako na sa dayon. Yes, wala din nagsulod siya paninsaron alam mo sila mga pagkabutang nga kumbaga magpanugid lamang sa para mabuligyan abing sitwasyon o kung naibaluan siyang mga pamilya mismo nila ang natabo action boy dara sa ilang mahinata. Tungod na sa hambal niya nga dumaylain giman sa bot sa iya nga pamilya no? Dumaylain giman sa bot. Oo, may lain. Bayad na sila. Ang kakatabo na dagali, may mga kaso din kung kailangan nag-irinaway sila dira bisan pang iya nga mga tiga. Bangod nga according sa iya alegasyon, mayara ko na kung kaisa mga hisahis para bangod sa mga obligasyon nga ginaobra sa tong tinion nga nagsugod sa istar gama mismo sa ila pulian. Nga kadto naton karon kung paano si Action Boy nakasapo abi sa pulian nga inaadra sa Gardenville. Sige, okay. Anyway, action dyan sa aton sa Action Lilo atago nato nini no ini nga pahayag iya pa lang ni bersyon
May gintudlo ni si Christian Tulot nga duha ka matataon to si Joel Espinosa abe nga utod sa mga biktima kag ining si Boss Bro. Si Joel Espinosa ya na pick up na ni siya sa aton nga kapulisan. Pero daw hindi may istorya sa aton kapulisan kay daw lain-lain ko nung paminsaron sining ni Major Jory Puerto sa Police Station 8. Ining si Bro gina-establish pa kung si Boss Bro gina-establish pa nila kung sino ginang matudtuod sining nga identity kag kung sino ni siya gina-operate na sa aton kapulisan. So why ta pa mabatian ang bersyon ni Joel Espinosa kag kung madakpan kung ma-pick up na ining si Boss Bro kung ano man ang ilang version. So far ang version pa lang ni Christian Tulot yang aton nabatian aksyon dyan. Yes, action boy. Pero klaroon ko lang, ining si Joel Espinosa, ginaklaro diri kay na sa mga kapulisan nga wala siya ginkuha sa pulis ila pulian. Gindala sa iyang personal sa iya pamilya diri sa area mismo kay siya gali wala iya nakabalo kung anong natabo gali mismo sa iya mga mata. Okay. Why So, check balo? Meaning, hindi saya gindako, kung gin-invite, gin-imbitar, o kung gin-ayo sa pulis sa makadto diri, ang iya pamilya, sang pion nga naghambal ining si Tulot, nga gintudlo iya si Joel Espinosa kag si Boss Bro, nga amo ang mga persona nga responsable sa likod sining krimen, ang iya pamilya mismo ang nagboluntaryo nga nagdala kay Espinosa dari sa station number 8 para mga patigayunan sa kaigo nga pagpamangkot, investigasyon, kag inquiry action boy. Okay, sige. Dali lang action dyan ha. Kay kantuan ko ano yung sa action Josel. Basta may pamangkot pala sila dra sa action Iloilo. Action Radio Iloilo. Action Josel, basta may pamangkot ka kay action dyan. Salamat pa Action Boy kag salamat sa kay Action Jan Diaz. Gusto lang nato ni maklaro kung sandig sa panaysayon ya ni Christian Tulot amo ning nagkumpisar nga nakakita ko na no ginanatabo. Ano yung partisipasyon Joel Espinosa sandig sa kay Tulot? Action na Joseph na yung sa Liwanted sa Action Radio Iloilo. Kayo na sa una natin yung interview, pintayag na rin ni Tulot na ang partisipasyon ni Espinosa siya ni actually ang nag-agaw sa nga espading nga kuntani amo ni ang gamito ni John Michael Espinosa sa paglabo sining kay Boss Bro. Ikaduha, ining si Espinosa, Joel Espinosa man mismo, amo man ni ang ginpayag na nakalabo sa ulo ni John Michael Espinosa, Action Boy, Action na Josel. Ikatatlo, ginatudlo man ni Tulot sa ining si Joel Espinosa, amo ni ang nagsulod o kung nagkadtoabe sa kay Remedios Espinosa kag nagkuga sining senior citizen nga gitunaan sang iya sa matayon aksyon na Josel. Okay. Pero atago na solito nato aksyon Josel no. Ngaining si Joel Espinosa ara lang dira sa nagkadto gindala dira sa pamilya niya sa Police Station 8 tungod sang pahayag. Nabatian sa media mo kay ang pamilya monitor man, nabatian sa Action Radio tungod sang pahayag ni Christian Tulot nga gindalahin niya si Joel Espinosa. That is why gindala sa sang pamilya dira. Pero action dyan, I would like to believe nga ang pamilya niya daw hindi magpati nga si Joel Espinosa involved sa among krimen. Action Boy, according sa pamilya, wala sila nagpati nga may kinabtanan ilang mismo nga mata nga si Joel Espinosa sa pagpatay sa mismo sa India nga mga utod. Kay kulang taon gani isang ikatuan ini sa mga kapulisan bisan pa antes sa mga tabong insidente. Simple lang man ang pamangkot ni Joel Espinosa ako nang sabat ni Joel, ano ang natabo how? Kaya na, samtang nag-ari di sa kay nasa may application number 8, galing kayo hindi lang gisa nato magpansang official nga pag-interview, ano lamang, istoryahan na lamang, kaya magod under restriction pa ng kapulisan, iyaman dirigin sabat, o kung di pamangkot tabi, isa nila permin, ako naging pamangkot si Joel. Kung mag-inom, ginahagad din man nila siya. Pero sa amo silang adlaw, pero Joel, kung ginahagad ko nila, kinakaupod si inom, kasi wala mo kung nila gisugat sa balay. Amo ni gani man. Ang natingalahan ko diri amo ni. Paghalin ni Christian Tulot sa balay, dali man lang mo nagbalik sa dayon. Di ba? Nagbalik sa dayon kay may kuhaon sa atong water pump, nagbalik sa dayon. Kag naabdan niya nga nagaininom ning tatlo do kadasig lang no nga daw pag-abot niya nagaininom na, no? Yeah. Namo lang natingalahan ko lang. Temprano pa kaga aga pa lang so pala sa aga kay Tila City sa nagalin nagbalik sa dayon mo. Pag-abot siya nag-ininom ng tatlo do kadasig mag-ininom sang tatlo to nagtipon-tipon ng tatlo aw.
Yes, no. Dugay-dugay may ara kita dira sa pila pagin naton nga personal naton nga pagpangusisa diri. Nga naibaw naton nga mga impormasyon action boy may angot sina dira, no. Pero si Joel Espinosa ara pagyapon sa Police Station 8. Sa luwat action boy bangod nga hindi siya under custody sang Station 8. Wala sa laging kasudiya sa Station Number 8. Okay. Kag wala man sa laging imbitar sa kapulisan pila kag hindi man siya makabig nga person of interest. Kay ang atong ginatawag na extrajudicial confession sining nitulot, ginakabig lamang ang mga huring-huring, kuno-kuno o conhersay nga ako dito sa police nga hindi pag ginaamo na probable nga basihan para makabig sa kapersona nga persons of interest. Dahil sa nga gindalalan din sa kapamilya niya kay gusto sa pamilya nila nga usisaon sa police, personal, voluntaryo abi. Pero si Tulot Action dyan, nag-execute na siya extrajudicial confession? Isa in action boy ka dako ang palaligban siyang kapulisan kay nag-execute na sang extrajudicial confession kaina ining si Tulot o pod ang abogado nga si Attorney Bartolome Malde Jr. sang Public Attorney's Office kag mismo kita ang nagisanon sa Action Radio Bacolod nga nakasaksi sang pag-obra sang affidavit o kung ang extrajudicial confession. Ang puno action boy tutod mga 90% sang extrajudicial confession plastado na. May 10% kag ang pinakauli nga pamangkot nga dapat tutangan sa informasyon digto nagsinulisas kay digto nga daw nagligwat ang pagpayag ni Tulot Action Boy. Okay. So iplastado na ton dugay-dugay, no? Anyway, sa bahay ni Tulot nagpaputsag sa pinaagi sa Action Radio Bacolod nang emosyonal ini siya kag nagapangayo sang pasaylo sa himata mismo sining mga napatay kaya according sa iya wala siya sang kailabtanan kag iya diri ginakasupok wala niya nasalbar ang 5 katuig nga bata nga babae nga napatay man sa mo sina nga naguntad ang multiple murder case dira sa may barangay Tangob syudad sang Bacolod. Yari si Tulot sa iya nga pagpangayo sang pasaylo. Nung anong gusto mo ihapalabot sa pamilya no? Kung ka-chance mag-explicar sa ilab. Ay ko mama ang pasensya. Wala ko Huwag ko ganun sila kalba. Una kong pinsar mo daw kaaking bahala na. Bala man nila nung katapos ang time na mundo buhay pa sila. Bebe siya? Way Yes. ko kapatay sila. Way ko ka pangpakon sila pang ang alain na gito ang malagin niya. Nagbaliwala ko sa ang katabo. Wala mo magkusyon nga man na way ko gidi bantaan ako. Sa pamilya mo napagalo na nila. Napalabot mo man sila. Malabot man. Ako sa gidamo away ko nakasabay or or hindi ko kaya mag-amo sa siyang naka-ano man ko sang sabuna o sang wibis pa ko yan gamit nakadugay yung mga gagamit wala nang hulain man gid di lang galing na paano kitang type nga sa sabon di gid mo rason gid nga makanabla pero why ko ka sila Wala kang sila kayo. wala kayo mo Handa ka Katulong. na bangon ang crime, no? Ang kaso ay pasakasi mo. hindi why ko may mo kay nidala ko sa mo ng kaso Nung si bro, kung yung sugid ko dayon basi pero magyapon di dala magyapon ko kaya tani nagbulig ako kaya lang Boy, sabay sa pagpayag ni Tulot ang pagpakayo niya sa pasaylo sa mga himata mismo suning mga nagtaliwan ako napatay sa multiple murder case Action Boy. Action dyan. Balik, kunanta ka, no? Kayo mabalik ko na sa Iloilo. Interesado ako sa inyong pahayag mo bilang daw may pagligwat sa daw last 10% sang iyang nga extrajudicial confession. So, balikan ta ka, iplastar ta ina, balikan ko anay sa Action Jusel, kay mamangkot lang ko bala nano ang ila kay ang Iloilo nagapangusisa man nano ang ilang nakuha ng informasyon sa personalidad sa reputasyon ni Christian Tulot kay taga Pavia Iloilo ni siya mo anong iya personalidad dira anong iya nga reputasyon ni Action Jusel Action Boy, Action Radio Bacolod, ginusoy pa namon pagkatao ni Christian Tulot.
ang nalabot namon diri sa Action Radio Iloilo, ngayon siya nakapangasawa sa Island Barangay sa Concepcion. Malangabang Concepcion. To kalayo sini. Mga 1 hour ang imo sini nga biyahe sa Pampot pakadto sa Malangabang Concepcion. Okay. But prior nga makapangasawa sa Malangabang Concepcion, ini siya naka-star sa Purok Uno, Pavia. The first municipality ini mga 10 to 15 kilometers from Iloilo City Learning Pavia Okay. towards Central Iloilo. Naka-start na siya ka nag-eskwela elementary kag high school. Suno sa kapitan sa Purok Uno, si Punong Barangay Goriseta. And as of now, ang utod niya ara pagani na nag-start sa Pavia kay ti dira na nakapangabuhi dira nakapundar sa iya sa nga pamilya kag palangabuyan. But sa pagpangusisa namon diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, may mga cases ini siya diri sa syudad nga wherein na-commit and siya ang ginatudlo nga involved. Ang gina-specify pa namon ni kung anong gid nga mga kaso ang iya sini nga naulamiran. Samtang ari pa siya diri sa Iloilo, nagatiner sa may Pavia. Dugay-dugay basi kon makasalot man kami, may dugang diri nga background sa Sectional John Torreta, amon sining police and military beat reporter. Dahil lagi pasal uton ko lang sa Action John Lipot lang gid Action Radio Bacolod, Action Boy and Action John ang na osisaan ni Action John sa pagkatawo ni Christian Tulot. Action John Dokid sang Gimaras si Christian Tulot ugaling nagdako diri sa Purok Uno, Pavia bangod gid sa pupo sang iya nga tiya. Dira siya nag-eskwela sang elementary kag secondary, dira man siya nagtrabaho sadto bilang tricycle driver. Kag pagkakilala sa mga pumulyo dira sa ilang nga barangay, hipuson siya nga klase sa nga tawo. Initubtob nga nakapangasawa siya sa nga taga Concepcion. Kag sa background niya sa information nga nakuha nato kay Police Major Jojo Tabalog, ang hepe sa Pavia Police Station, 2019 sa pasagaan siya sa reckless imprudence resulting to damage to property. 2016 sa ginpasakaan siya sa unjust vexation diri sa syudad sa Iloilo. Kag 2018 sa ginfailan man siya sa reckless imprudence resulting to damage to property diri sa syudad sa Iloilo. Action Josel. Okay, salamat Action John. Amo ni na document namon sa ring mga cases wherein involved si Christian Tulot. Action Radio Bacolod, Action Boy. Action na Josel, ang report dira nga may kaso sa nga unjust vexation sa simple nga sugilanon daw maoy. Kaya mo ning background nga nakuha kagin provide sang Pavia Police. Pero kung ano gid ang circumstances sa pag ka-involved niya wherein may kaso sa unjust vexation, ginadika pa namon ni mga dokumento gid ang mga detalye bla kung anong natabo nga na-involved sa amon na nga klase sang kaso. But ang kaso ng unjust vexation tiamo mo na Action Boy, ito all about ang sining pag involved sa isa ka insidente just like sa minaoy. Pero i-check ko lang bis Action John kung may ideya gid sa concretely kung ano ini ang natabo sa kaso niya unjust vexation. Action John, limitado nga ito ng information bangon nga na-check natin ina paagi sa siras lang Action na Josel. Sa specific sang kaso, limitado ang nahatag sa aton. Okay, Action Radio Bacolod, Action Boy. Well, anyway, the fact remains nga may kaso na siya, reckless imprudence resulting to damage to properties, kag unjust vexation, no? Diri Action Josel, gusto naman natin ipamalo sa inyo, may blatter man siya nga ginpa-blatter man siya dire sa nga iyang tiya niya dira. Ginpa-blatter man siya nga gapakita-kita sa kuno permi nga nagabayad sing espading. Na-establish na naman kay ina, siya min diso nag-ako nga inaway sila kag daw may lain buot siya sa iyang mga katiyaan dira, no? Tiga pakita-kita sa kuno nga gabayad sa sang baeng asang espading. Amuna nga ginpa-blatter siya, may ari nga blatter entry diri sa Bacolod nga amuna ang ginpa-blatter against sa iya gabayad sa sang espading, no? Anyway, tanawon ko na, balikan ko ang Action Josel si Action John. Interesado ako si Action John sa sining extrajudicial confession ni Christian Tulot nga daw naglain siya sa mga ulihin nga parte sa pag-execute sining nga confession. Action John.
Action boy, exacto ina no nga mga impormasyon bagod tanan na kung nagit-visitor bago ginamang amo gito nabutang sa extrajudicial killing extrajudicial confession nga ginpastari abi kay bagod kaarang kita mismo nagasaksi samtang gina-assist siya no, ni attorney Bartolome Maldi Jr. sa nga PAW action na boy. Sa ulihi ang pinakauli nga pamangkot action boy ano pagid ang iban nga mga natabo kag ano pagid ang iban nga mga nakit-an o kung nadalani mo dito halin sa area mismo sa insidente. Gulpi action boy pasado alas 2 ang tak na alas 3 ang tak na sining hapon nagsulod ang impormasyon diri sa Action Radio Bacolod nga may ara sa mga na-recover nga mga gamit sa balay mismo nga ginatinaran sining ni Luot o kolador sining persona Tulot. Action boy no ni nga dito mismo sa iya ginatinaran Sa Don ni Salvador Tulot Benedicto. sa may barangay Bunga Manuasang Don Salvador Benedicto. Okay. Ano nga mga pagkabutang na-recover dito Action boy sa iya ginatinaran sa may barangay Bunga ang mga alahas nga ginapanagiyahan sa mga katiyaan niya nga napatay. Ikadua, na-recover man dito ang mga cellphone sa mga katiyaan niya nga napatay Action boy. Dito mismo. Okay. Kaya nga, di pamangkot sa paano nga arasin mo mga pagkabutang nga ini. Ang una niya na statement Action boy nga dapat na mo itong ibutang sa extrajudicial confession ang niya, antes sa kuno nagalin sa crime scene, ginhambalan sa sining ni alias Boss Bro, nga kuwaon niya sa isa ka basurahan sa Banwasang Bursa o kung sa Bunga man, hindi niya maklaro kung diin nga lugar, ining mga alahas, bisan anuman nga oras sa masunod nga inadlaw. Kay dito niya kuno kuwaon, kag taguon dapat, sining ni Tulot Action boy. But silingon ang mga lahas even before nga naging pamatay ini mga biktima, ara na ya sa ilaligasyon, ara na ya sa dito sa Barangay Bunga. Hindi, ang aligasyon diri ni Tulot, matapos ang krimen, antes siya magalin dito sa crime scene, di magipapaladyo siya. Ginabalan sa kuno ni Boss Bro nga mahimo ba, may pangkwaon, sila tulot sa balay. Okay. Ang bali Boss Bro, dasol may kwaon ka dito sa basurahan sa Banwasang Murcia. Bisan ano oras kwaon mo to. Sa basurahan. Sa basurahan. Kaso na nga, amo itong ginpayag yung una Action boy. Tultulan naman kung din nga basurahan. Sa Murcia. Sa Murcia, di kadamo. Sa kalapad sa Murcia, di nga basurahan. Na-specify gid? Ayag din specify kay ina, kay sa ulihigin, ayo na kita ka-abogado, kagka-pulis nga, ma-pull out dito sa hulot na kasi silang kakandak sa pagpastas ng affidavit kay daw nagsinulisas ang statement nga hindi na magsanto Action boy. Ang isa pwede ka statement, una-una ginambali ang mga lasing ko, yakuno sa hapon, din kuwa lunes. Pila ka minuto sa nakaliga, nanumdom siya, doon panumdom sa, ay hindi kayo sir, las 12, galit ang tungang kagahon ko gingkwa dito sa may Murcia. Yung ako mismo namang kot-kote, sir, manong, curfew man na, paano kakagawa? Kaya ba naman, nanumdom naman sa liwat Action boy, kaya sa ulihi, naghipos na ining persona, matapos siya may baluan, naging kumpirma siya sa pulis, nga na-recover siya dito ginatiniran sa may barangay Bunga, ang mga gamit sa iya nga mahimata nga nagtaliwan. Sa ulihi, wala na dayon ang pag-file ng extrajudicial confession. Kay wala natapos Action boy ang iya nga pagpatihag kay hindi maklaruhan kag hindi magsanto ang iya mga impormasyon nga ginapagwa. So ini gabi nagpamangkot ko diri no sa pila ka mga kapulisan nga mga kilala naton sa station number 8. Diri sila nagpakiban ko Action boy base diri sa ilang archives sa mga file diri nila nga may blood report nga file diri mismo sa station 8 sa tong Enero o kung sa tong Hunyo 28 June 28, 2020 las 11 ang takna sang gabi ang kaso unjust vexation threat kag alarm and scandal batok diri kay Christian Tulot ang tagreklamo ang duwa niya ka mga himata ang aligasyon Action boy ginpakitaan ini nila nga nagabaid sa ispading ang iya nga mga katiyaan. Kag nagpanggamo ini mismo sa lugar. Na ayon pa bala ang blood report no para mabasa naton. Dari sa may police station mismo, no. Sir, may gabi. Sir, may blood report ka. Ang June 20. May arsa ba? June 20. Tegaw. Nagkakasa. Ang tawagin follow up nila. Okay. Dugay-dugay gali ayon naton kay may follow up sila Action boy no. Kira mo na isa ka kaso na may pila na nako kabes nga may ginareklamo diri ining si Tulot diri sa lugar.
no, kag ang iya mismo man nga mahimata ang nagareklamo sa iya may angot sinidri. Specifically guro inang tiya niya nang duwa na. Ang duwa ka tiya amo ginapabla alas 11 ang taka sang gabi. Diri niya gipablatter sa may station number 8, no. Okay. So action dyan wala gid gali ko na mo sang na execute nga extrajudicial confession nalin sa kay Christian Tulot. Wa ay natapos kay gabi na dinakagwa kay dapat dito ginadalon sa may hold justice mong. So wala na kay tiga nagabihan na ding abogado para lang itas ka dito kay medyo nag-asang ulihi dito nagsinulisas kag hindi magsanto ang iya nga maginapahayag nga statement action boy. Dohalin pa na kahapon nga way gasanto ang mga statement niya. Amo ni gani ang hambal diri kay ina sang aton mga kapulisan. Do ini nagapakita sang isa gidamang ka anggulo nga mahimo hindi tatlo ang naghimo sang krimen. Isa lang gid action boy. Okay, so may amo na nga ginatan-aw ang kapulisan. Subong kay primero, si Major Puerto nagambal nga posible may duha or tatlo ni nga naghimo. So subong sini ang dalagan sang ila ang ginatan-aw nila nga posible isa lang ang naghimo. Isa lang kay ang isa ka ebidensya diri nga mahimo makatulo do kunabi makatumot sa suspetsado ato ang mga gamit kay questionable action boy ang pinaagi kung nga naglabot to sa iya nga posesyon siya ginatiniran ining mga pagkabutan sang iya mismo nga mga himata kangay sang cellphone kagangay sa mga alahas action boy kay according diri sa aton nga pagpamakot kay ina duha ka anggulo mahimo abi kung may maupod din man sa mga suspect may mo kilala dito si Boss Bro. Pero kaya man hindi kilala, so paano nga nadalaya to ang mga gamit sa ilapuloy mismo? Hindi kilala si Boss Bro, pero si Boss Bro nagambal siya nga sa kwaon mo to ang mga lahas to sa kwaon mo mga lahas to kag cellphone sa basurahan sa Murcia. Nagamo na siya si Boss Bro, pero hindi sila kilala nay. Suno sa iya. Naming istorya nga drawing ho. No. Try ta sa liwat be basi ano na siya. Ara ta siya? Ara si Tolot. Tolot. Buwan yung tinapangit ito, yung pala kita ba? Hindi ka? Karon lang? Karon lang? Sige, karon lang ko, no? Hindi siya kay may ano siya, nag-inom sa sang bulong. Okay. Anyway, amo na ang pila ka mga impormasyon diri. Anyway, ang aton nga mga kapulisan sa station number 8 ato subong sa may halin sa may barangay Bunga sa manuwasang nga Don Salvador Benedicto kay ginatapos nila ang inventory pabalik na din sila action boy. Hindi na kita nagulat sa may area sa station number 8 kay dito naton makitaan kay amo na to ang ilang nga relief wala tikom o kung nabi na kuha nga may ebidensya ang mga cellphone kabang alahas nga sa posisyon mismo kag sa pulian no sining ginatiniran ni Tulot sa may barangay Bunga Banwa San Don Salvador Benedicto. Okay, akan dyan, antes ka magbasi, antes ka magkuhan, antes ka mag-out dira, check ko lang anay si Action Josel, no? Basi may additional query sila sa imong report. No, Action Josel? Salamat, Dr. Boy. Daway naging man ako sang dako pagit nga clarifications dari. Pero ang isa lang ka obserbasyon naton sa nga natingala kita, hindi kilala si Boss Bro, personaligan sa dayong sa lahas. Pagkatapos ara na kay Boss Bro ang alahas, ihatag niya pa sa kay Christian Tulot bala. Normal nga instinct kini sa tao kon pangawat ken man abing tuyo. At the time, ara na sa imo posisyon ang mga pagkabutang pagkatapos ihatag mo pa sa iban sining tao na hindi man gani kamo close. Correct. Secondly, sa panaysayon iya ni Christian Tulot, the reason why nga pinatay ini apat because sang binaisay, because of the drug angle nga ginapasulod niya. Ti paano yan naglabot sa punto nga pinanguha pa to yan ni Boss Bro ang mga alahas. These are the things nga gusto nato sila maklaruhan. Kag si Christian Tulot man lang sini siguro makapatag sini tanan na action radio Bacolod, action boy, action dyan. Kay not unless nga mapakita ang personalidad kung sino ni si Boss Bro basi blakon bungang isip lang yung pangalan bala action radio Bacolod, action boy. Yes, I completely agree with you, Action Iloilo, no? Kay ang ako naman nga pagtanaw why niya ga-refer sa kay Christian Tulot, no? Basta nga ako niya generally ang tao gani kung nagahimo-himo istorya laban naman talang sang iya nga mga pahayag basta gahimo-himo istorya hindi niya sa kay Christian Tulot na generally, no? Bisan sa korte kuan ka da ma-cross-examine ka sang mga abogado kung hindi matuod ang ginasugid mo gasala-sala ka na kung i-cross-examine ka mo kung may sala ka gasala-sala ka na hindi ba actually dito.
Radyo Bacolod, Action Boy. Pero hulaton tana basi pa mala makahatag sa dakarong statement sa Action Jan. Kag matadlong yan ni tanan kay tikon turo dirito iya sining statement kag wise ta diri sa may ginatago. Tapos atong extrajudicial confession niya. Tapos siya magsugid sa mga bagay nga Matuod. ikaw mismo may personal sa ning ihibalo mo sa magdugangan mo bala sang tukod-tukod nga mga istorya. Pero ti hulaton na mo niya dari sa Action Radio Iloilo interesado man kami sining kiti tama ini ka brutal nga sahi sa insidente kag kapin pa tumandok ang ining suspect sang Gimaras kag dugay nga nag-star diri sa Iloilo specialmente sa Purok Uno Pavia Iloilo. Kali kita may mga obligasyon ko di Action Boy. Mapilitan ko sa imo sa pag-unhook sin Action Boy. Sige, salamat with Action Josel for being with us, no? Basta, sige lang sige kami diya sa pagtutok sini nga kaso until nga matagaan sa ang resolusyon ang ining makasiligni nga insidente dire. Salamat man Action Josel kag maayong gabi dira sa inyo sa Action Radio Iloilo. Salamat gid Action Radio Bacolod, Action Boy Duran and Action John Diaz sa ato sa ring hook up sa pagdala sa inyo sa latest update sa natabo nga pagpamatay sa patanan ka mga pamilya Espinosa kag Nombre dito sa Glenville Subdivision sakop sa Barangay Tangub, Bacolod City. Oras alas 7:05. Yes, salamat man Action Radio Iloilo kag Action Jan. On standby lang kami dire kag we hope ara kada hindi mo gid paglinan until nga basi may ang interesado ko basi kuan bla maghambal si ining si Christian Tulot dira ba si Mr. mo dugay-dugay Action Jan. Exact Action Boy, no? Sa dugay man dugay, anyway, kiti, nagatuko. Ang bisa nga nagatuko, alin sa ngito susulot ng selda. So, basi, anytime from now, may kuha na siya natin itong statement, no? Anyway, tigit pa sa kaan sa kainas ng kaso, and dito kayo ng piskal na pagwa na yun sa resolusyon, nga nakitaan nila sa probable cause in inquest nga kaso, batok sa iya, may kang tanan, sa pagupot sa illegal nga droga. So, wala gid sang rason nga ini pa siya ang mapagwa sa selda sa station number 8 sa magkapabilin diri, bangod sa kasong illegal nga droga. Pero ang kaso nga murder, ini to follow Action Boy. Depende ini no sa lakat diri sa investigasyon sa police station number 8 sa papangunan ni Police Major Jory Puerto, kag of course under the guidance man ni Police Lieutenant Colonel Jovel Sedel, ang Chief sang Intelligence Division and Management Unit o IDMU sang Bacolod City Police Office nga nagatutok sa may area sang station number 8 Action Boy. Live report sa Gapon diri sa may station number 8 ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasito na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action John Diaz kag mga ka-action tutok lang ano kay i-follow up gini sa aton sining mga action reporters para nga madulong tagin matagan tagin bala nano gini ang mga pahayag ni Christian Tulot ni kay bisan ako dulingin ulo ko siya daw gasari-sari ang mga pahayag halin pa kahapon. Halin pa to sa mga bagras ito, do salain ang inasugid niya, ang oras ang hambal niya natabo ang insidente, do galingin ulo ko nga pagbalin mo, alas 7, dugay-dugay nagbalik ka kami nalimtan ka, pagbalik mo to, tugi inino ang tatlo, do kadasig lang, do galingin ulo ko sa amo sina nga mga informasyon, no, nga daw, kakuan bala daw, no, hindi bala realistic bala, no, muna siling na kung drawing ka kuno kanalan daw mapatihan man bla daw hindi drawing ko ring bla small circle big circle ka lang no. Sige, anyway, standby na mabalik kita kay may importante lang ko diri nga mga obligasyon. Mabalik kita sa action firing line pagkatapos ini. Isang tawag. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio. Sige, ang aton dira nga mga nagamonitor sa Facebook, mayong gabi sa inyo, no? Pasensya gid kamo anay kaya kadamo gid sa aton nga na-take up subong. Pero direta kamo igreto samtang naga-commercial kita, no? Kay Almira Lee Malazarte, sa kay Press Dennis Richard Timor Roma. Silini dinis niya bro mo karon pinatlog ta pa ka. Sige kladlawan ko sa kadinis mo gani man damo ang mga netizens naton nga pati nga binuting niya mo no kimo sabi Magellan maingab iman kanami isang isaw sa ramihay pakadto pare. Sige kay Melchorita Ferrer, good evening dira sa imo. Liberty Beniten Ubaldo, sakay
Nya lingsing ini saramihay niya ubra-ubran man istorya bus bro sa ginasaysay mo lang gurong inubra mo. Sige, anyway. Krisha Blas Noel Umanya. Maayong gabi man. Kag sa Umanya family sa Laura sa Pacol, Bago City. Maayong gabi dira sa inyo. John Hinol daw kalayo statement itulot haw may kaliber 45 gali si boss. Hana na sa labuon ni Michael sa Spading wala pag may punto ba no wala ka pa sa magabot ka nagkuha pa sa iya martilyo daw ka mo gani man. Joanna Lins tani kung tuod si boss bro pati siya kag si Jewel kita ni gin patay man ni nga wala daya gin patayaw na relative sila gin patay. May punto man no ngaton ng mga netizens bala. May mga punto gidya, no? Valenzuela Karen nya hindi ka na magugas kamot manong way ka na konsensya pati bata na correct palusot na kay patay na mga biktima ti hindi na kay istorya sige. Alex Montesa maayong gabi man kay Jeneline Bandoha sa Quezon City. Jovi Monares, good evening man. Saka ang iban nga mga comments hindi ko mabasahon na kay may mga punto actually mga comments mo no. Dino Sardito, Lilia Taton. Nya sinuna si Boss Bro man, pamatiin niyo vlog testimony niya, siya naguro si Boss Bro. Dino Sardito, si Cardo Dalisay na bala sa ila. Elizabeth Malaka Gamala. Correct. May punto ni si ma'am kaya ako gambal ko ever since ang droga ang ini nga natabo hindi ni mahimo sang wala nakadroga. Hindi ni mahimo sang tao gali nga normal ang paminsaron. Ti ko nakadroga ka hindi na normal paminsaron mo mo ginangakon nga ginakwan gina-emphasize gid permi no. Josefina Dignadice palusot niya. Sige. Sakay Remier Inion watching live from Murcia. Jocelyn Liboon Dispoho. Hindi ka na makapimapay. Ikaw lang gid si Boss Bro. Siya gid ginatudlo no. Noel Amar, amigo Noel, good morning. Muna kaluluoy gito sang 5 ka tuig nga na dalasa pa no. Rino Bautista. Tsakto na. Ang bata nga 5 anyos. Kung normal paminsaron mo, hindi mo na mahimo sa isa ka bata mo. Hindi mo na mahimo. Eddie Laos. Maayong gabi man. Gerard Sabarella. Hindi pa case solved, no? Way pa gani sa extrajudicial confessions. Pero ako yung tanaw ko, masulusanag-sanag na niya, no? Sa kay Eduardo Malihan from Seaview Subdivision, Silay City. Kay Myra Liamas. Sige, tsakto mo na. Rosalina Espadero, Josefina Dignadice, kay April Mallorca Ursabia, kay Mamaj Balquinto. Kadlaw ko to sang ngambal ko ni bro blang kuha lang to sa basurahan ng kuhan sa Murcia, kuha mo to pamangkot. Hindi nga basurahan, kuha to. Kadamo mo nagro basurahan sa Murcia. Kuha lang to sa basurahan ng mga laas kag cellphone. Kadlaw mo ko itong sitwasyon no. No ni Luna Kalamba, kay na sinila ni na-discoveryan mo nga may mga cellphone ganito nga laas nga palagian sa mga patay. Kay Christ Carapol Javier Tanatan. Rex Talyon. I would agree with you na isang comment sa niyas na basurahan ng dalahig pa. Alfredo Sapa, basta ganit maging natudlong natin suspect sa kasuspect na sa sign of doubtful statements. Ako agree ko da. Isa lang nakapersona kuno si Tulot kag si Boss Bro. Bernadette Lacson, Ma'am Bernadette, good evening dira sa imo. Sakay
Dutski Gardose, no? Sakay Maria Luisa Luing Melos, may gabi dira sa imo Luing. Sakay Marico Jean Buerom, kag pare ko Arlene Buerom, good evening man. Torko Jongko, may gabi dira sa imo Torks, no? Basta kuno ang isda kuno hindi na sa ikog mabunit mo. Sa bagid, no? Bagid na kakabunit ang isda no? Kay Marcy Rumbines Junio, classmate, mga gabi. Lily King, Sally Hinolan Peronilla, kay Eda Riosura, good evening man. Kay Rochelle Torbella, kay Rasta Badayos, sa pamilya Abaring, kuno sa Purok Prutas, mga gabi. Annie Raffles, dira sa Okinawa, Japan, mga gabi dira sa imo, Ma'am Annie. Kay pare ko Boboy Plutenia, mayong gabi man sa imo. Grace Lorena sa Jeddah, Saudi Arabia, mayong gabi man. Rodora Syoko hindi pa guro klaro utok. Rino Bautista, Osto, no? Pa-describe ko no sa kay Tulot kung ano ang physical description ni Boss Bro. Tapos ipa-describe man sa kay Joel Espinosa, tanawon ta kung pariyo ila description. Galing kay si Joel Espinosa, tanawon ta beto, no? Marilyn Dilar Sikihor. Siling ni Sir Noel Amar, congrats ko sa PNP Station 8. Yes, they have done well with their job, no? Angie Villa watching from Muscat, Oman. Niel ang naluoy pagid ko siniblang pamilya blang to sa abroad ang bana ni Jocelyn nga ara gasakay sa barko inter-island ang asawa ni Michael nga to sa abroad man, no? Luoy. Ati magabot sa diyan bana ya patay, ang bata ya patay. Kay Jara Diamante, Bro LD, good evening man sa imo. Roslyn Ramos, maayong gabi man. Kay Eugene Gabuat Senior, mainin ko na makuha ang statement si Joel Espinosa para makompare ilang statement. Si Joel galing daw hindi pa may istorya, no? Sa sunod sa kapulisan. Ray Baryoga, sa kay Ronnie Mananghaya sa Yufuf, Saudi Arabia. Aha, sige. May kapitanan sa inyo, ano? Kay Binong 70. May gabi sa imo. Pulis maning migo ko. Binong 70, no? Sige, standby kita na sa aton dugang nga pagpakalagan. Mapahuway lang ko kadali, balikay kita diri sa action firing line. Pagkatapos lang sa aton diri mga mga importante dira karon nga panumno. Mapahuway lang ko anay, so standby lang kamo mga ka-action. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Firing line. Action Radio Philippines Standard Time, las 8:19. Parang ko mga kapatid diri sa Action Firing Line. Mga ka-action, standby ha. May development dito sa Police Station 8 sa sining kaso ni sining si Christian Tulot ni. Sige, anytime action dyan, palihog contact lang kung pwede ka nang maka-report, no? Maka-contact dira. Standby kita mga ka-action kay may development. May development sa sining kay Christian Tulot dira sa Police Station 8 kay padayon na atong pagtutok dira, no? So ginaangan naton si action jam parang madulong naton sa inyo, no? Basta may ara development, no? Standby lang kamo kay ako basta gani nga amo ning sitwasyon hindi kini madugayan, hindi kini madugayan kag masulbar ang ining kaso, no? Sa nabaluan naton na balaan ang ining pagkapatay sang 4 na miyembro sang pamilya Espinosa kag Nombre Abe. Kaining ba nabla ni Jocelyn Espinosa Nombre, kundi nahambal naton isa ini siya ka seaman nagabiyahe ni sa Inter-Island, no? Natingala siya kay daw pila na kadlaw ang iyang pagpanawag sa iyang asawa. Why nagasabat? Gina-text, why ga-reply? So, ginpangabay niya ang iba niya nga mga bayaw. Ngabi, kadtuin nyo tubi, kag tanawa ko na, no to, kaya nga daw, why gigasabat, why giga-reply, why gigasabat sa tawag ko. Kag dito na diskubrihan, ang ining mga patay sa iya nga puluyan dira, no? So, ining si Mr. Nombre, si Jonel Nombre, Jonel, no? Ang first name, Jonel. Way paguro, way doon ko nakapuli na, pero nakapag-angot kita sa iya, sa aton linya subong, si Mr. Jonel Nombre, ang bana, isang isa sa mga ginpatay nga si Jocelyn Espinosa Nombre. Online sa firing line. Sir, mayang gabi, si Action Boy Duran sa Action Radio, sa Action Firing Line, mayang gabi. Ang gabi, sir. Oo, sir, mangkot kita, no? Kaya amo to ang kanatukiban ang mga bangkay to, pati si mo asawa, kay natingala ka, pila kadlaw kang gatawag, text do, why gid reply, why sabat sa imo, sir, di ba? Oo, sir, oo. Di ka subong, sir, na kuan na base, din ka subong at this point in time?
Ari ko sa Ligaspi, sir. Ligaspi Albay. Ligaspi pro ti na mapuli ka dre. Hindi ko mura, sir, kapuli. Kaya kabudlay. Lockdown sa bungdi. May dahil ng plano. Kita mo, masubo-subo ang sitwasyon. Anyway, kilala mo ni Sir si Christian Tulot, no? Oo, sir, kaya puli-puli na sa balay. May nabatian ka man, sir, nga mga balita, mga gasugin man si mo asawa mo, do ilinaw, gaaway ni das lakon kaisa sa inyo nga balay? Oo, gasugid na si Mrs. Gasugid na sa akon. So, kunara ko daw, ay na sa gatiner. Okay. Kakadalo, tas gali kunway ka. Oo, maglakad ko, arang mabot na sa... Okay. Pero, ginasaway na sa ni Mrs. Kaya ang style niya na, madalan na sa mga grupo, yabla, mga bayig, sa mga laki. Ginasaway na sa hindi magdala di sa mga tao nga partikular. Ito yung timpo ba na subong kabudlay. Gani man, oo. Correct man na nga pagsaway sa iya. Gaway sila. Sirway ka nagdesisyon yang hindi lang na siya pagpakadua, hindi lang na siya pagpaistara sa balay, kay gaaway ka mo gali permita. Hindi man siling sir nga away nga physical balaw daw sa istorya lang bala sa bilanon. Okay. Daw ginakigan lang sabi. Ginakigan lang sa galing siguro gadumot sa. Okay. Gadumot sa. Pero hindi siya sir hinablos yung gid man siya nang bata gid man isang utod sa ni Mrs. mo. Bata na sa kuno sa utod sa Mrs. Bata na sa kayang nanay na sa Amerika mo. Ti ang nanay nega padala man na sang ayuda siya, assistance siya. Wala ko ka idea sir kay base siguro nga padala man pero kung magpadala na way man sa kapanugid mo. Okay. Sa inyo nga balay da kundi may balay ka gid nga imo. Din siya naga-start din siya gatulog da ya sir. 3 na lang ka kwarto sir. Sa imo mismo balay. 3 na lang ka kwarto. Sila na sa isa. Tapos ang isa ka kwarto amo ning imo nga bayaw nga si Remedios Gemma. Da sila sa isa ka kwarto man. Dire sila sa agwa. May payag na ba nga daw palayas. Okay. Dira na sila sa bata nga si Michael. Nga sir ang imo nga bayaw na si Gemma dra man naka-star sa inyo kay wala man na sila sir mo daw nag-info na lang na bala. Kasi wala man na sa mana mo. Okay. Daw kuwan na lang tani, wala daw mayo lang bala tani nga pagilubdanay. Okay. So, kita naton nga ti pamilya man mo, no? So, ining si Christian ni pa-star man da kay ti pamilya man mo, no? Siguro obra ni saya, may obra siya. May obra ka daw driver kuno na sa construction bala. Kaya wala man ko nagapangusisa sa iya mo kaya kung mag-abot ko da. Wala man siya? Wala man ugatiner. Wala man sa tapos wala man ugatiner kaya dali man lang kuya mo sa kanila pag-aga mabalik man ko. Okay. Ano na sa kalawig nag-star sa inyong balay? Tuig naman guro sir. Dati nga lang ko kay Timi asawa ni siya talaga sala sa kapuli sa asawa yato sa Concepcion. Talaga sala sa kapuli to. Sa magani way puli-puli kaya ang style na may bahay na sa kadalon. Ang mga dang nakigan bagid ni Mrs. sa iya. Hindi kayo ginambala na sa nga prokunara ko, way man sa gadala. Kayo way man sa gani ka puli, kunara ka eh. Wala sa. Ang Birni Santo, ara ko, pagkakita niya sa ako, nagbalik sa. Galikaw man sa galisimo. Nagbalik sa, tapos nagbalik sa gabi na, mga alas 12 siguro. Namukaw sa nga Brianza. Brianza pasulod. Okay. So wala sa galiya wala kid kamo ginistoryanay galiya nga duwa na pera nga duwa ni Christian niya. Wala kun matabuan nga arasa, wala man sa gatiner. Malakat man sa dayon. Okay. Ano sir ang kamuya ni Mrs. mo wala kamuya bata? Wala sir. Okay. Muna nga ti Kuway ka mo, wala ka mo sa iban nga kinasagod, ang mga iban nga pamilya, muna nga kunara dati, okay man lang sa inyo tani, no? Kasi sa diyaman naman akong damo. Gani man. Sir, huwag kang chance makapauli di, sir? Na, nung nakasubo mo naman? Oo, subo gani, ilahin man di pumatsak, ano mo na kay lockdown tapos ilahin magsabi, kagkalayo, why di subong may aeroplano mo? Barko, wala man di barko. So, base malubong ng galing asawa mo, hindi kaya makapauli?
Siguro, sir, masubugid. Ilang way kamay mo na. Ito, di patay naman na si Mrs. Kaintindi man na sa trabaho ta. Gani man. Pero kamuya, sir, sa mga kwan, mayuhay man lang kamuya sa iban ng mga utod, no? Mayuhay man lang kamo? Oo, mayo. Wala problema. Ini si Joel Espinosa, kilala mo na ang utod ni Mrs. mo? Oo, ito na sa ni Mrs. Ito na sa sunod si Gardenville. Anong pagkilala mo ni si iya, sir? So, okay man, sir. Buot man. Buot man lang siya, ho? Hipuson. Oo, hipuson na sa. Oo. Hipuson siya. Amo na nga. Oo, hipuson na hindi na siya pala istorya. Oo. Sige, okay. Sige, sir, kay balikan ko na reporter ko, kay na-recover ko ng martilyo, kag ano martilyo, kag ang espadeng, na-recover sa pulis, ha? Sir, salamat, gid, sir, condolence na, sir, ha? Condolence na sa imo. Sige, salamat. Thank you. Sige, salamat, gid, Mr. Jonel Nombre, ang bana ni Jocelyn Espinosa Nombre. Sige, i-check ko na si Action Diaz, kay may report kita, na-recover na kuno ang kwan, martilyo, kay espadeng ang gingamit. Martilyo ang gingamit mo sa pagpukpok to, may espadeng pa sunod sa report, ginlabo pa ining si Jocelyn Nombre, no? So i-check nato nanay si Action Jan Diaz nga padayon nagatutok dira sa bahin sang Police Station 8, no? May mga development kita nga idulong sa inyo, mga ka-aksyon, no? Amo ning aton nga ginatutukan sa inyo. Subuan ko sang sitwasyon ni Mr. Nombre, ni Jonel Nombre ang bana, kasubo mo lang ang sitwasyon nga napatay asawa mo, yagin patay pa ma kung sinita kuan lang blan ang normal o kung ordinaryo nga pagkapatay, gin patay gin martilyo. Subo ba lang hindi kaya kapuli titungod sa sitwasyon subong, no? Okay, so ano na siyang butsilingon sa mo. Okay, check ko na si Action Jan Diaz, no? Sa aton sining patrol breaking news ini, no? Action Jan, standby. Patuloy kayong nakikinig sa... Sige, Action Jan, please come in. Na boy pasado las 8:26 ang takna sinigid lamang nga gabi nag-abot diri sa Station 8 ang intel operatives sang police station number 8 diri sa sulod sang Bacolod. Bit sining ilang investigador ining isa ka espadeng kag martilyo nga mo naging gamit sa pagpatay sining duha ka mga apat ka mga persona, Action Boy, dito mismo sa area sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, sulod sang Bacolod. Sino nagsugid nga dito na nga kung sa diin hamtang ining mga espadeng kag martilyo mismo si Christian mismo ining ang sulotsado nga si Christian Tulot, Action Boy. Siya mismo nanugid nga totong martilyo ka totong espadeng. Oo, siya mismo nanugid siya sa intel operative kay matapos kaina nga ginplastar ining extrajudicial confession o kanang draft abi ginprangka na lang sa kapulis. Ang balang sa kapulis ina naman naton nga ang imo nga statement nagtiyog-tiyog na. So gidi kami sa matuod nga natabo. Kay hindi gid amo ina ang natabo. Sa uli mo to action ba ako kay ina nga nagadoko na lang sa nga nagkatoko. Sa ulihi nag-aako siya nga ang ispadeng gintago, hindi pa nato mo-confirm kung sinong tago, pero gintago sa may kusina sang Puloy-an mismo, Action Boy. Ara lang bidira mismo. Dito lang mismo sa may crime scene. Okay, ang martilyo Ang martilyo dito man ang duhagin. Sino nagtago? Kuno siya man mismo kasi siyang tudlo mo. Ina pa ang hindi natin ma-confirm kung sino nagtago. Okay. Pero gina-check natin kung wala pa sa Japan. Tulog sa sir. Kay kung sa statement niya dyan, Actually, kung sa statement niya kasi linya kanong palakat siya ni alias bro na ipalakat siya ti paano niya nabala nabi kung sino kung ginitago ni bro kung di ginitago nga nga kabalo siya. Amo pa rin ang isa dra no ka dako pa lang ko tanon paano siya nakabalo kung inabutang kon ara siya possession action na boy. Nakita mo diyan ang kuan ang martilyo kay espadeng? Ara da magidala ko nga picture. May blood stain? Okay. Actually tinlo na tinlo na no. Atong martilyo, ang martilyo may mga dugo pa. May dugo pang martilyo. May mga blood stain pang martilyo. Okay. Action na boy, no. Omega FB live ko, Action Boy. Sige, okay. I-try ko din. Arang rin espadeng, ginatakos nilang espadeng. Amo na sa espadeng, sir? Okay. Mga most likely, mga more than 12 inches
21 inches. 21 inches ang ispading, no? 21 inches ang ispading ang kalabaon, and then ang martilyo, kung ba ko kaina, no, mga 12 inches ang martilyo naman ang kalabaon sini. Martilyo na kanang bara di kabra, nang kita na sang martilyo nga isang pupok isang napangwa sang lansang mo ng bara di kabra, kita mo na nga klase. Hindi, kahoy ang iyang kalaptan la. Kahoy gani, oo. Pero nang may ara sa panggabot bala sang lansang? Yes. Ano mo nang ginatawag naton nga bara di kabra, oo. Muna nga martilyo mismo ang na-record sa aton nga mga otoridad. Actually, ginpakita man sa iya, no? Ginpakita man sa iya ang martilyo, kag ginpa-confirm ko na mo ina, confirm yung man action boy, nga amoy na mismo ang martilyo nga gingamit, no? Kag dikto nakuha sa may kusina mismo sang ila puloy-an. Most likely amo na ni ang makaangot nga makahibalo kung sinogid ang nagluthang ako nagpatay action boy sining apat ka mga persona. Kay ti ang statement to kaina ang nagwa do nadula na to siya ang tanan niya nga mga statement kay saman subong nga gabi ang nagtudlo kundi inabutang ining ang mga gamit action na boy, no? Ako na to naton ang kalaptan gan isang ining ispading bala may ara goma nga nabutang, pero ang goma na bala ginapalibot bala ginatakod bala para hindi bala dasig mapilasa na kamot ang taho na do mo na dira nila ginabutang din ang ispading kaya nato do tulutinlo paman ang itsura sinino. Pero sinigiraman nila nagabi nga na recover makumodigto lamang gali sa sulod sang puloy-an, no, sa may kusina dampi. Nakuha action boy ining kutsilyo. Why paguro ka patigana atong pulis ang thorough search mo kay gintutukan nila ni ang kwan ang pag ining kay si Christian na tulot mo. Yes. So subong si tulot way kabutwa gigda lang gigda, no? Gigda lang siya kadalong paminsaron niya. Kay nagadoko sa subong gigda naman sa. Ay nasa Gapaminsan naman siguro niya ano man ihambal ko man. Gani ginakiti ang natabo sinidere sa nagtudlo kundi nabutang ispading. Ano ara ka pag ako niya pag tudlo niya ara ka? Ari kami sa gwa, pamati isa. Pamati kami sa iya. Ano nga pa style sa paghambal niya nga ara sa kuno anda muna anong style ng paghambal niya? Ara sa kusina. Muna ang balya niya ara sa kusina. Gid pa man ko sa pulis, din ang martilyo, din ang espading. Hindi amo na ang papamangkot ng sumboy. Ano? Naton kay na una nga papamangkot is ano gid na matuod nga natabo. And then nadugayan sang uli nagako sa. Kula na natabo. Tapos sang pamangkot sa diin ang gamit. Gintudlo kun diin ang gamit. Tapos nagbatsi ang pulis kag gin-recover nila, no? Ining mga gamit action boy. Ang mga pulis nga nagkuha sa cellphone kag mga lahas to sa Don Salvador nakabalik na? Why patla ato pato kay Medyo Dugan kay nang nilihapit sa may Don Salvador PNP ang mga gamit action boy kay para ang protocol bala masunod gid kabalo ka kundi na recover dito na i-plastar and then before it turn over sa Soco, so most probably from Don Salvador Benedicto PNP i-turn over na nila sa Soco dito pero in coordination with police station number 8, no? And karon nga gabi na medyo kung kay nasanag subong medyo sa nagsanag nagidjoro, no? Nagsanag na yun kuno amat-amat na sanag ang kaso, no? Siya mismo nakabalo kung diin ang mga gingamit sa pagpatay sa mga biktima. Siya mismo kabalo kung diin nahamtang. Yes. Ang balantay ni diri karon kung mapa-interview gid sa kung ano gid ang iyang liwat nga version paano gid natabo. Kiti ang kon makonsistent og yapon, no? Ang iya unang statement. Or ang uli butangan niya sang statement nga nagapabalo kung diin niya kung paano nakabalo siya kung diin niya tago ang mga gamit. Paano ka nakabalo nga ara dira ang mga gamit? Paano ka nakabalo? Amo na gurong isa ka marami ka pamangkot siya tanunta ko nung sabat niya. Yes, no. Pero kung nag-info ko kay nasa dira sa aton, most likely amo to sabi ang natabo, no. Nga gambal ang pulis nga pulang taon sa senaryo nga katabo subong hindi tatlo or duha ang ginanataw dilang rimos ng krimen may isa
ka persona lamang action boy. Kag isa ka persona na matukiban na naton sa dili gila madugay basta standby lang sila diri sa Action Radio Bacolod. Pero nakapanyapon ka na action dyan? Why? Padulungan ta kada gusto mo kay para hindi ka na maghalin bala kay para nga anytime bala nga kung may mga development ara ka landa. Kilala ko na daga ni mga priso sulod do. Kita papanyapon kanila? Hindi, pangilala ko niyo. Okay, amana ni kay subong sitwasyon action boy kay may gin-commit na bala ang mga previous man nga makaso nga mga rape, may mga kaso nga mga murder or mga frustrated murder, homicide. Why na din sila sa sulod sang selda. Kaya balmay lang kay ligwa subong pilalas ka kabilog kag ining mga ni mga color curfew or mga violation, warrant of arrest. At mga bot-bot ang sulod sang presuhan sang selda sang Station 8. Wala sa ginatulok masakit sa mga priso si Christian Tulot? Gampang, di bra, guro ko lang ginampang di sa ibang nga priso, ay ginapabayaan ng action boy. Kaya baga din diri kay na sa mga himata bala, no? Ang ginakabalakan nila kay hinali, for example, nga redderby karon preso nga mo do medyo ang paminsaron do amo mo na bala ang iyang criminalistic mind. Base bala matipan sa mo to ginakabalakan sa iyang mga mata, no? Bisan connection boy ang mga mata to sa mga nagtaliwan bala. Nagkato diri kay na nagindulungan sa gapon sang pagkaon. Okay. Kay nagkato diri na gin ano man sa mga tubig kay giban pa. Kay tamba sa pamilya wala pa man natapos ang investigation mo. So nag-cooperate man sila gapon sa pagmakapulisana. So, huli karon na may further update kita dira kag matagdulong nato na pinakauli nga scenario action boy, no? Okay, sige. Naman ang pinakauli diri latest update sining kaso ang multiple murder case. So, hindi action dyan, hindi ka kita maghalin ha kay base anytime bala may development. Anong gusto mo nga sudan? Palansangan ko na detail ko hindi mo na rin. Sige nga. Anong gusto mo nga sudan kay padeliveran ta kada? Ay, magsato sa Pio. Marami hindi namin ko ang dahon ko ni si Tulot, panyapon, way. Oo, nagara sa panyapon, kaysa nagpanyapon ka mo, i-convinsyon mo sa naton kung ano dang matuod, abi, isugid na lang kung matuda. Hindi kayo na to gani, isa to kita mo, ano kami nga duwa, do kamayo man to po, dahil kami nga duwa. What that time pusas, Utikin na lang da siya na. Utikin may guhay man tanga duwa. Sugirin lang tabi kung nung matuon na tabo. Para nga. Tapos na naton, the truth will set you free. Pero hindi mo sila nga mahilway kung masugid ka matuda. Pero iya paminsarod lang mahilway maminsarod mo lang mahilway. Hindi kasi nga mahilway kung magsugid ka matuda. Oo. Nabawasan ba na kayo mo sa bulong ko ra? Karon na. Kasi action boy mo sige para pinakuluduring update sa station na ba karon gidapang gabi ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So napunta na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kay Action John Diaz. So mga ka-action siging tutok na to na. So nagamat-amat na sanag nagamat-amat na sanag ang aton sining sitwasyon dira sa may Police Station 8 sa sining kaso sang pagpatay sang 4 ka miyembro sang pamilya. Tanaw nato niya ako feeling ko hindi di magahan makuan gini maatagan gini tanan basta magsugid lang matuod ining si Christian Tulot maatagan gini siya may mga obligasyon pa ta action Andre ang obligasyon pa ta sige balikay lang kita kay ipasla ko diyan ang aton nga mga obligasyon balik kita sa Action Firing Line pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 8.45 o 47. Balikan tayo si Aksyon dyan, no? Kay si Major Jory Puerto, ang station commander sa Station 8. Ara na, no? Basi may mga dugang ang mga pahayag. Aksyon dyan, please come in. Mayang gabi sa lawat Aksyon Boy, kag sa tatanang naka-aksyon, na bago kita man nakabot, no, ang
Station Commander kag Deputy Station Commander sang Station number 8 si Police Major Jory Puerto kag Police Lieutenant Jory Pastrana na diri sa area mismo karon nga gabi bit-bit nila duha ka mga pagkabutang, isa ka putos sang envelope kag isa ka plastic nga pula, no. Sir, Major Puerto, sir, ano ang dala niyo, sir, from Don Salvador Benedicto, sir? Ang mga cellphone sa atong biktima. Bali nakuha na, sir, sa diin, sir. Sa atong balay kami kaduan niya. Sino, sir, sang kasi yung ginakatuan, sir? A certain Aming. Aming. So, sino na si Aming? Asa nga natadlo nila? Sa nga ginang Amigo yan siguro kung ginakatuan. Meaning, sir, ang balay nga ginakatuan nyo, amo ning balay ni Tulot nga ginatinira? Oo. So, anong recoveries, sir? May ara ka mo na pitando sa inyo? Mga cellphone sa mga biktima ta. Gamit anom. Sir, pwede ka, no? May alahas ko na, sir? Pagkita iba? Na-recover? Delivery box pero kung dito mga piki. Ito mga... okay. Mga gamit, sir. Mga fashion. So, most probably, sir, kung ang taon naton, inigali siya ng mga gamit halin sa biktima, gingdala ni Tulot dito. Ano, sir, ang ginausoy niyo, sir, subong nga investigation? Ano pananawan niyo ni sir? Can be considered nga may kasulbara na ini nga kaso? Sir. Naganda kasi. Ang mga revelation niya kaina, daw misleading. May mga involved ng mga tao, nag-implicate siya. Okay. So, panto ning ano lang to siya niya. So, imagination lang nga may alias bro. So, ang matuod na siya lagi sa niyang... okay. Siya lang gini naging... Nag-reveal mo siya isa lang. Paano git isa? Ang nagpatay sa apat? Siya lang. Okay, sir, no? Okay. Hindi lang. Paano nakuha pag sa kwarta, may nakuha? Cellphone na rin, gamit sa ito. Ano pag-it, sir, mga gamit? Cellphone, alahat. Ano pag-it, sir? Ama na, mga cellphone na gamit. Action dyan, may pagkuha ka nung eh. Ginagawa na, may pag-ako na, ambal ni Puerto. Yes, action na, boy. Da tao usoy be, anang daw nagkuha na siya, nag-ako, nag siya nga siya isa nagimo. Reading to nga may mga, may inasyon niya lang nga, may bro ako no. Sir, klaro ko, taliwat, sir. Siya mismo, nag-ako, nga siya lang isa nag-commit sang crime. Amo na. So, subong, sir, ang gina-consider natin, siya lang gid ang suspect nga nagpatay. Yes, sir. Okay. Siya man nagtudlo siya nga mo duwa ko niya. Siya man natudlo. Sir, anong mga weapon nga nakuha nyo? Amo to yung gamit niya? Ari, na-recover. First aid kain na ang martilyo pag study. Anong kalabaon? Okay. Mga anong samitan, sir, nakalabaon? Siya man kaya nagsugid niya action na boy, no? Okay. So nagkuha na sa action dyan, may pag-ako na on the part ni Christian Tulot nga siya ang naghimo sang krimen sa pagpatay. May pag-ako na. Sunod kay Major Jory Puerto. Yes, amo na ako di kay Sir Puerto, siya si Tulot ang nag-ako nga siya ang nagpatay sa apat ka mga persona, mga apat action boy. So ano matabo si action dyan? Kuhaan sa liwat sa confession? Iwan ko to sa Sir Puerto. No. Sir, ano nga matabo sini? Kuhaan sa liwat affidavit o bagong investigation or continuous lang pero siya nagit ang prime law? Continuous lang itong judicial affidavit niya. Amo na. Okay. Pero ano ang kaso subong, sir? Murder, Japon or may homicide? Matabo? So, ako ni murder gini. Kay bago ini po ako ng mga butang sa mga suspect victim mata. Yung pamataya anay. So may murder nga elemento. May robbery. So we can consider the case as case solved. Solved na. Solved ng kaso subong. Okay. Solved ng case. Solved ng case action na boy according kay Police Major Jory Puerto ang Station Commander. So ang action dyan magwas na mag-execute sa sang judicial affidavit dra na niya akuon ang pagkomiter sa paghimo sang krimen. Yes, ang content na sa subong sang judicial confession is ibutang na dira kung ano ang natabo kay hindi pa klaro subong paano yung ginpatay. So may maliwat tong senaryo kag ipastarya paano yagin pang martilyo, paano yagin pang labo ining apat ka mga persona kalakip ng 5 katuig nga bata na babae action na boy, no? Sining krimen. Amo na ang matabo sina dira. Pero kung nataw naton diri nga sa sunod sang selda
nagahigda siya, no? Nagahigda siya, wala siya nagahigda. Gapataway siguro niya na, okay na to, naako ko naman to, pauhiway ta. Gani, no? Alagay hindi kay kabalo ka, damo sa may ginpatiyog eh, no? Ang kapulis damo sa isang version, gani pagwa, king klaro ni Sir Puerto, nga hindi siya magbangon, pre, no? Nga ginpagwa ya, nga ato kali si Boss Bro, si Joel Espinosa, wala sa kamaturan nga sila ang may kailabtanan sining kaso. Si Joel Espinosa, ang reaction dyan, isa kuhan ka dyan ang patawo, pero ini si Boss Bro niya, ba si imagination niya lang? Yes. Action boy, no? And iti mo to, ang matabo sinadira nang ginako nga siya gidman ang nagkometer sining krimen. So, sa sulod sa duha ka adlaw matapos madiskubrihan ang ini nga kaso na hibaluan na tukiban sa aton mga kapulisan nga hindi tatlo ang suspetsado sa likod sining krimen, isa ginamang ka persona ang nagdapatay sa apat ka mga persona, action boy nga tatlo ka bababae, isa ka lalaki, amo ining si Christian Tulot, action boy. Gina-congratulate action dyan ang atong makatapos ang Police Station 8 headed by Police Major Jory Puerto sa madasig nga pagsolbar sa sining kaso nga pagpatay sang apat ka miyembro sa pamilya action dyan. Yes, amo na ato ang ihambal tani, no, nga ginapagimbulan nato na mga kapulisan, wala nila ginpatan actually ang mga intel operatives nga ini. Tutugso nga pa may tinulugan kasi sabi ginausoy nila ginapangita nila ko si Boss Bro nga ini, si Joel Espinosa para mag-conduct nila sa investigation, ang paplastas ng affidavit para masigurado nila hindi anay mapasaka nila gano'n ng kaso nga illegal drugs para hindi mahilway bala, no? Ini sa presuhan ining si Tulot kay inali kon maglapse ng reglementary period abi sang ginkadak ang hot pursuit kagang pagkakuha sa illegal drugs. Matapos sila kundi may ngagaw ang kaso is hilway dito sa presuhan niya, wala naman sila pagita kundi si Tulot. So subong ginasigi nila actually giningagaw na nila ining extrajudicial affidavit kaya nga baka pulis kay na basi pa naman may ngagaw pang ita si Boss Bro na nga ginaligar niya kagabisan pa action boy ining si Joel Espinosa kung may kalaptanan kitman kinakitik wala nang ngagaw kay nagsinuluisa sa nga gabi na, no? Pero kita diri sa action na join na naton tinirahan ta ni siya kay ina halin palas 2 sa hapon. Alas 2 kay ina kuan sa naton sa statement gingitan naton sa ligwa nga makatag sa pagpayag kay balaton na para may araman sa siya nga side kagaya version gipamatian naton diri sa action radyo tapos ang pulis ginag-ulat man naton ang pulis, no, nga matapos ang investigation ang pulis nagbalik sa may Don Salvador Benedicto. And then subong ti amo nitabo, no, nga pagkagabi gali tapos ang duha ka daw nga nagagwa ini siya nag-ako siya sa aton nga mga kapulisan action boy, no? Okay, so Boss Bantayan tama na no iya ang kaundan sa iya judicial affidavit judicial confession. Actually ang ginatay mo nila diri karon nga gabi ginadraft na nila liwat ang ang extrajudicial confession kabalo action boy ang iladig na kabayan nali bigla magligwat naman ang iyang statement ang hindi naman magsanto pero anyway ang iladira nulungan na mo nang isa man na nakarason nga iladira nga ginabantayan pero kung naton recorded ang iyang pag-ako, no, sa police yung record na ka station number 8 kay bisan kay nasa extrajudicial confession to bisan ako gali ba nila ma-record kay para may evidence man gali kiti amo to nagkalang-alang kay nagsinulisa sa ulihin ng pagsulod naton pero importante diri nga nasulbar sa station number 8 ining kaso, no. Yes, si Police Major Jory Puerto sa tunya pagpamangkot sining nga gabi yaging konfirmar ining kaso ining ginatawag naton nga multiple murder case dira sa may Guardianville barangay Tangob Sulat sa Bacolod with robbery pa na sold action na boy with robbery pa na yes kay ang baldan ni Sir Puerto antes sa tugit pangwa mga gamit ginpatayan ay ang mga biktima. Busilingon planado ang pagpatay. Ang lain sinidiri, kay uli na lang natukiban, nga tugali mga alahas, nga yaging kawat, mga peke, action boy. Mga fashion jewelries, guro O fashion jewelries, no? Kaya matulagin yung ring-ring nga mga tao di kaina, balag imo gisa sang krimen, nga wala ikin lantaw, kung na itong makuha niya. Kaya lang tanong sa boy, why sa may makuha nga gamit? Tigin mong ang cellphone, daan na, ang halos ng mga cellphones, anom kabilog, ginapagyahan ni Gemma, amo to bala, ni Remedios, ni Jocelyn, ni John Michael, kalang bata, ang cellphone, kabata, action boy, no? Actually, wala pa kabalong pamilya, subong bas, ang baga ni Sir Puerto, bisan gurong bana, bala, no? Sinang isa din nga
action boy nga biktima, way pa makabalo. Naka-interview siya bago lang. Sige lang kay pabalon ko lang siya kay natawgan ko sa bago lang action dyan. Yes, yes, no. Sige lang kay pabalon lang sa namon. Oo, nga solbar ang kaso dere. Anyway, sa liwat, isa naman man din lagon nga pag-imbestigar sa Station 8 kay naadogdaman ko tong kaso bala sa Orolaland, to bala sad to. Aha, tong babae nga kidnap kagaya patay sa auto. Oo, solbar man tong kaso. Okay. Ara sa video na to, ara ang ispading, kag ara dara ang martilyo, no? May mga dugo-dugo pa, no? Ang ispading kag ang martilyo action boy, no? I-presentar nila liwat, no? Anyway, kita to. Sorry, gado sila sa ako dahil nga nakakuha na kuno video. Kaya ko rin katinir sa tulad. Gani, nakakakuha ni Kina kay domain ka pala mangkot pa kung ano kuno kalaba do kay ina patataw na mahanambal kung ano kalaba sang ispading to kag ano kalaba sang martilyo, no? So anyway, sige amo na gani basta tutukan lang madulong tagid sa gilayon sa aton matagpalamati ang impormasyon. Yes, action boy, no? Kag bago lamang nakita man nato ng blotter report, confirm to ang June 22, 2020 nga blotter report 11 PM kay ginpahog gani nga patson ang iya nga mga tiya action boy. Amo gito nakabutang niya sa blotter report gali nga ginpahog ya nga pamatson niya ang iya nga mga katiyaan, no? Sir, ano lang biga may lang gid congratulations sir sa inyo on behalf of Station 8. Congratulations for a job well done sir sa pag-usoy sining kaso. Pulis Lieutenant Pastrana. Yes sir, thank you very much. Sir, pwede inyo coordination doon nangin mabudlay or okay po sir, nagkamusta no? Hapos mo lang, basta mag-cooperate lang tanan. Ako na ganit siling ko kagapon, siling ko strike while the iron is hot. Di mo na wala ginong tatan? Wala ta ginong tatan. It takes only, kung natin sir, 24 hours probably, no? 24 hours. Nga nag-solve ang kaso. Wala dito mo nag-contact sir nga nagpati to sa iya nga mga statement sir ang kung kamobi pa ng taon bilang pulis nga daw dugay nagid sa mga kaso sir. Wala hindi mo siling dayon nga patihan mo ang iyagid nga first statement kay normal man sa suspect nga masugid sa tunga ang tunga nakabutigan. So dugay naman ta ka experience nga mo sina. Sir, wala ta gid ang gintagatong iyang okay. So kagato guys, nagbalik ka mo no sa may bunga. Ibalik ka itong sa bunga sa Don Salvador. Market, nag-cooperate man ito dito? Nag-cooperate kay pag napagkanta niya, ako na ito dayon. Yung follow-up naman. Sir, congratulations sa liwat sa inyo sa Station 8, sir. No, thank you very much. Action na boy, no? Yes, sir. Si Police Lieutenant Pastrana, ang Deputy Station Commander, kay ari di siya sa ginkwasa natin sa statement. Pag panginbulahan man natin sa may kapulisan sa Station 8 sa Ila, madinalagon nga pagsolbar sining kaso ng multiple murder action boy. Salamat gid action dyan ha. Salamat gid action dyan sa imo mandira nga kwan nga pagtutok sa kaso. Sige, salamat gid ang panyapon mo ara na. Amo to ang babay, di ko din magalin sulod. Dili ka kinasigaan ako din nila nga way ko di galin halin sa sulod o. Mga kapulis biglan sa ako na di ko na kontel. Why di na tel? No? Mga kakson man ang pinaka-ordering update may kang canceling kaso pagsolbar sang kapulisan sa kaso nga pagpamatay sa Guardian Village Subdivision Barangay Tangob Surad sa Bacolod. Ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action John Diaz sa amuna mga ka-aksyon case solved according sa mga pulis. Lubad na, nasulbar na ang kaso sa pagpatay sining apat sa pag-ako ni Christian Tulot nga siya ang may kaimuan sang sining krimen. Ulaton tan lang buwas ang official giniya sining judicial confession nga permado niya pero hindi na niya makalikaw pa kay na-record na ang iya pag-ako, na-record na sa aton nga kapulisan, no? So again, matagaan man sa hustisya ining kamatayon sa apat ka mga biktima. Masubo lang pero nagabatsyag kita sang kalipay nga na sulbar ang ini nga kaso. Kag sa mga nalisdan sa pamilya ang amon nga pag-upod sa inyo sining kasubo kag sa mga katapos sa Police Station 8 kag sa tanan nga involved sa investigation, congratulations for a job well done. Itanay kita mga kabyanan boss sa atong silipadan nga pagpangalagad
Salamat sa iyo pagpupod sa aton diri sa Action Firing Line, sa aton nga mga Facebook followers, sa aton nga mga mapati sa Transistor Radio. Salamat gid sa inyo nga tanan. Ayun agad, Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa